Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sanggana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tiyon sentig ilinit kag pagduging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanugyan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod sang tuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Ito ang Bombo Radio Philippines
fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, punto alas 6 na ang takya sa aga. May aga ba ka Bombo? Nag-apply na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Miyerkules, Mayo 8, 2024. Kagaron nito na kita sabay sa ato sa ring mga headlines sa mabarita lokal. Western Visayas Regional Athletics Association Meet 2024. Nagtakop na probinsya sa Iloilo overall champion sa elementary kag secondary level. Delegasyon sang Capiz ginkilala bilang cleanest and greenest delegation sa WebRami 2024. Gobernador sa Negros Occidental nagpanginbulahan sa tanan nga effort sa mga atleta sa ginpagayon nga WebRami 2024. Department of Education Region 6 Director Ramir Oitico nagpasalamat sa probinsya sa Negros Occidental sa maayo nga pag-host ng WebRami. Sa mga balitan, National Senate President Juan Miguel Zubiri nagparandom sa mga senador nga hindi paggamiton ang Senate hearing para sa political persecution. Former President Rodrigo Duterte nagtambong sa prayer rally sa Tubang sa Kapitolyo sang Negros Oriental bisan wala inisang permit nagikan sa Dumaguete City Government. Mga Pilipino ginpanugyanan nga maghanda sa baha sa tion nga magsulod na ang tig-ululan. Sa mga balita international, military operation sa SL sa Gaza nagatuyo nga hilwayon ang mga bihag kag pulbuson ang Hamas. Sa balita sa negosyo, pagsaka sang inflation rate sang bulan sang Abril ginpathag sang Philippine Statistics Authority. Sa mga balita sa inampang, New York Knicks daog batok sa Indiana Pacers sa Game 1 sa Eastern Conference Second Round Series. Sa balita sa entertainment, Ilongga beauty queen nga si Alexi Brooks sulod man sa top 5 sang up-close and personal interview challenge sang Miss Universe Philippines 2024. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligid sa tak ng alas 6 sa aga makabombo. Kakaroon dito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Mia May Francisco. Kagakaroman si Bombo Pons Espino. Ang Bombo Radio kag Star FM update sang Western Visayas Regional Athletic Association Meet 2024. Nagtakop na ang Western Visayas Regional Athletic Association Meet kon WebRami 2024 kahapon sang Mayo 7. Ginpatigayon ang closing ceremony sa nasambit nga pahampang sa Parade Park Stadium sa siyudad sa Bacolod. Antes pa man ang awarding ginpatigayon ang Parade of Champions. Nag-champion ang Iloilo sa elementary kag secondary level samtang first runner-up naman ang Negros Occidental kag second runner-up naman ang probinsya sang Aklan. Santo sa final medal tally sa bahin sa elementary level kag ang Iloilo ang nakakuha sa kabugsan nga 72 ka bulawan nga medalya, 51 ka silver kag 38 ka bronze samtang sa secondary level naman ang ini ang kabugusan o nakakuha sa kabugusan nga 103 ka bulawan nga medalya, 76 ka silver kag 64 ka bronze medal. Ang Negros Occidental nga first runner up sa elementary level ang nakakuha ang maini sa kabugusan nga 64 ka bulawan nga medalya, 64 ka silver kag 49 ka bronze medal. Samtang sa secondary level naman nakakuha sang 88 ka gold, 86 ka silver, kag 73 ka bronze. Samtang Aklan ang second runner-up sa elementary level nakakuha sa kabugusan nga 12 ka mga gold, 10 ka silver, kag 42 ka mga bronze medal. Sa ginpatigayon man ang turnover sa masunod nga mag-host sa Western Visayas Regional Athletics Association Meet kag ini ang probinsya sa Antique para sa 2025 nga ginpangunahan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Naghatag man sang closing speech sa Bacolod City Councilor Al Victor Espino bilang representative ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Sa mensahe ni Espino, ang sports na nagatudlo sa disiplina sa kagalingon sa mga players bagod kinahanglan ini agod nga makaperform. Suno ka sa konsihal, kinahanglan man ang disiplina agod nga mahimo sang mga ini ang dapat nila nga himuon. If you want to be champions, if you want to be the best, discipline should be instilled so that you can perform. Performance will come after you have the discipline to achieve what you have set out to do. Ang kabahin sa pahayag ni Bacolod City Bacolod City Councilor Al Victor Espino,
ang chairman sa Committee on Education kag representante ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Nakabato naman ang mga delegado sa 2024 Western Visayas Regional Athletic Association OCON with Wibra Amit sang special awards. Ini ang ginalakipan sa cleanest and greenest delegation. First place ang probinsya sang Capiz, second place ang probinsya sang Aklan, kag third place ang probinsya sang Antique. Sa best in uniform, first place ang probinsya sang Capiz, second place ang probinsya sang Negros Occidental, kag third place ang probinsya sang Iloilo. Samtang sa best in saludo, first place ang probinsya sang Guimaras, second place ang probinsya sang Capiz, kag third place ang probinsya sang Antique. Sa most festive delegation, first place ang probinsya sang Antique, second place ang probinsya sang Guimaras, kag third place ang probinsya sang Aklan. Samtang sa most disciplined delegation, first place ang probinsya sang Guimaras, second place ang probinsya sang Antique, kag third place ang probinsya sang Capiz. Ginpanginbulahan sang gobernador sa Negros Occidental ang tanan nga effort sa mga atleta sa ginpanigan nga Western Visayas Regional Athletic Association o kon Webra Amita 2024. Suro kay Governor Eugenio Sebong Lacson ginalauman sini nga ang mga gold medalist sa probinsya makakontribute para sa Region 6 sa palarong pabansa nga patigron sa Cebu sa bulan sang Hulyo. Dako man ang pasalig sini sa mga tagdaog nagikan sa iban nga probinsya sa pagkumpit sabay sa national level. Nag-angkon sang may pinakamadamo nga bulawan nga medalya ang probinsya sang Iloilo nga ginsundan sang Negros sa Occidental apang suno sa bahin sa gobernador nga posible nga naapektuhan ang performance sa mga atleta sa Negros Occidental bangod sa limitado nga tiyempo sa pag-ensayo kag preparasyon. Hindi ka nga sa Iloilo nga nagapregan sa palarong panalawigan sa Pebrero samtang ang Negros Occidental naman ang naulihi ko sa dinatagan lamang sa 2 ka semana ang atleta matapos ang palarong panalawigan kag amo naman nga nag-umpisa ang regional meet. Gin-question man sa gobernador ang mga official sa Iloilo kung sila ang nag-hire sa special coaches kag trainers apang suro sa Iloilo wala sila sa may gin-hire kag ilang mga coaches kag trainers ang naghasa sa ilang mga atleta. Samtang pagatunan pa kung mayroon sa cash incentives nga hatag sa mga medalist. I'd like to thank and congratulate the performance of our athletes, especially those that won gold and will qualify for the National Palaro. I'm just hoping that our athletes in the National Palaro from Negros Occidental will be able to contribute gold for the region. Kabay sa paig ni Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson. Ginkilala sang Director sa Department of Education Region 6 ang pag-host sang probinsya sang Negros Occidental sang Western Visayas Regional Athletics Association o kun Wibra Amit. Suno kay Dr. Ramir Oitico, nalipay ini sa naging resulta sang Wibra Amit kag sa karon nagalaw mini nga makakuha sang Region 6 or makuha sang Region 6 ang corona sa palarong pambansa. Suno diri ini ang nangin resulta sang kooperasyon sang tanan sa pagpatigayon sang Wibra. Pahayag ni Oitico ang pag-host sang probinsya sang Negros Occidental ang sa karon para sa iya ang pinaka-the best nga hosting sang isa ka probinsya sang Western Visayas Regional Athletics Association meet. Samtang ang Antique naman ang mangin masunod nga host sang Wibra 2025. Nagiging successful kasi nagtutulong-tulungan ang lahat. Kasi para sa akin, pag Wibra Amit, this is not the job of one person. Nabatean ang kabahin sang pahayag ni Department of Education Regional Office 6 Director Dr. Ramir Oitico. Sa iban pa ginatong sining mga balita lokal, ginpahag sa Barangay Kagawad sa Barangay Tangub, Syudad sa Bacolod, nga wala man ini nanamian sa pagserbe sa Department of the Interior and Local Government o DILG sang 6 ka bulan nga suspension order. Bato kay Purong Barangay Nola Villarosa sa karon nga marami na ang relasyon sa tunga sa mga officials sang barangay. Ang reklamo ang ginfile na day Kagawad Katrina Joan Sonota kag Dindo Amadio bato kaday Purong Barangay Villarosa, number 1 Kagawad nga si Luz Atienza, Barangay Kagawad si Ray Pindon, kag Santo Barangay Treasurer apang karon Barangay Secretary nga si Maria Teresa Dumadiego. Apang ang gidagdagan lamang sang sa 60 dias sa suspension order amo sa Villarosa kag Dumadiego. Samtang sa reklamo delayed kun maghatag sa sweldo sa mga empleyado ang punong barangay kung sa diin nagapautang naman ang asawa sini sang 10% nga interes. Ginalikan sang maini nga hungod nga ginadilatan ang sweldo agud kulangon ang mga empleyado sa budget kag mapilitan nga magpangutang. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Barangay Kagawad Katrina Joan Sonota nga bay nakita ini nga hindi insakto sa amo nga nagreklamo ini bato kay
Villarosa. Sunod diri nga sadto nagpadagan pa sila sang rally kag sang pagreklamo nila ang counter case lamang bagod nga sila ang una na nga ginfilean sang kaso. Sa karon maayo na ang relasyon sa mga opisyal sa barangay kaging kakibot man sini ang order sa ombudsman kay suno sa barangay Kagawad di gaserbe na lamang ini sang punong barangay. Pati sa amo sini madagi ang balko bala nga hindi lang ko maghatag man sang dalong gid nga mga statement. Ay naman kami then ang order sa ombudsman hindi naman na maliwas or maghatag ko statement or hindi iserve man na Japo ni Kap tubiit na lang amo na lang gid na siya. Si Barangay Kagawad Katrina Joan Sonota sa Barangay Tangob sa Surad sang Bacolod. Sa katapusan nga balita lokal ginhingagaw sang isa ka daily winner sang tagdaog sa buwan na Mano Sabo Year 18 promo sang Bombo Radio kag Star FM agud nga makuha ang iya nadagan nga premyo. Ang tagdaog amo si William Prieto sang Purok Greenfield Barangay Tangob Bacolod City kag siya ang nagamit sang pouch sang Silver Swan. Sunod diri nabatian niya nga ginlawag ang iya nga pangalan samtang nagapanyaga gid ini. Suno kay Prieto matapos nga nakapahunay-hunay kag nakaagwada sang tubig agud nga may gamiton sa ilabalay, nagdalikyat ini nga magpadulong sa estasyon sang Bombo Radio agud nga makuha ang iya nadagan. Ang cash nga iya nadagan ang gamiton naman sini sa pagbakal sang bugas, sudan kag bulong para sa iya nga maintenance. Nagapasalamat ini sa Bombo Radio kag Star FM kasubong man sa mga sponsors sang promo sa pagdaog kag nagpangagdaman sa iban nga maghulog man sang madamo nga entries agud ako man ang tsansa nga makadaog. Una nga hatag, 100 pesos. ikaduha, 200 pesos. ikatatlo, 300 pesos. ikaapat, 400 pesos. ikalima, 500 pesos. Ibakal ko ini sang bugas kag sudan kag akon maintenance sa kadadlaw ko ginainom. Nabatian ang daily winner nga si William Prieto. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 12 minutos sa kaligid sa takna alas 6 aga makabombo sa amon sa ring pagbalik. Ibalota pinakuling rakat sang panahon nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center ang mga detalye sa mabalita national, international kag iban pa pagkatapos gidamang sini. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang siya. Pagparagad 14 minutos sa kaligid sa takna alas 6 sa aga mga kabomboy buronta pinakuling rakat sang panahon nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center kaupod si Bombo Zaldeforo II. Yes, Bombo Fans mga kabombo, subong nga Merkules. Padayon natin nga ginamonitor ang cloud cluster nga nasitlatan sa southeastern portion sa gwa sang Philippine Area of Responsibility malapit na sa equator. May posibilidad nga may ma-develop nga weather disturbances o kon low pressure area sa nasambitan nga area antes matapos ang subong nga semana. Ini ang mahimo naman nga magsulod sa Philippine Area of Responsibility sa una nga inadlaw sang masunod nga semana. Sa karon magamay ang tsansa nga may mahuman o kon magasulod nga weather disturbances sa pungsod sa masunod nga 3 ka adlaw. Magapabili ng mainit kay mapaa nga panahon sa dako nga bahin sang pungsod nga epekto sang easterly so kuno mainit nga hangin nagikan sa dagat Pasipiko apang mayara gihapon sang tsansa sang tumalagsahon nga mga pagulan partikular na sa hapon tubtob sa gabi. Mangin mataas naman ang maximum temperature sa udto tubtob sa hapon partikular na sa eastern Luzon samtang maeksperiensyahan sa nabilin sa nga bahin sang pungsod kalahip na sa Metro Manila.
ang magalugal-umon tubtub sa magalumon nga kalangitan nga may panalagsa nga mga pagpanaliti tubtub sa madamol nga mga pag-ulan, tugas ang easterlies kag localized thunderstorms. Mabatsagan sa bilog nga pungsod ang mahinay tubtub sa kasarangan huyop sang hangin padulong sa nasidlangan tubtub na bagat na nasidlangan ang baybayon namin makanay tubtub sa kasarangan ng pagbalod samtang sa ato naman nga antad sang temperatura diri sa syudad sa Bacolod. 27 to 36 degrees Celsius, 85% tansya sa pagulan, ang hangin may kabasgon nga 8 km per hour, mostly cloudy, Metro Manila. 28 to 36 degrees Celsius, 2% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 10 km per hour, clear with periodic clouds sa Baguio. 18 to 26 degrees Celsius, 35% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 6 km per hour, mostly cloudy, Kalibo. 27 to 32 degrees Celsius, 17% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 6 km per hour, mostly cloudy, General Santos. 26 to 34 degrees Celsius, 9% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 2 km per hour, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 5:28 subong aga kan magatunod. Alas 6:02 karon sa gabi gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaldi for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 17 minutos sa kaligad sa takna, alas 6 aga kagkaroon mga kabombo. Sailo na kita sa mga detalye sa mga balita nasyonal. Nagpanomdom sa Senate President Juan Miguel Zubiri sa iyang makopdanan sa Senado nga maghalong sa pagpadagan sa mga public inquiries nga sunod diri hindi dapat paggamiton para sa political persecution. Ini ang gipanomdom ni Zubiri sa isa ka press briefing matapos ini nga nagmonitor sa public hearing nga gipadagan sa Committee on Public Order and Dangerous Drugs nga gipamunuan ni Senator Ronald Bato de la Rosa kung sa diin sunod sa Senate President. Tuman ka seryoso nga mga akusasyon apisar nga wala sa ebidensya. Apisar nga may mga claims na nga nahimo sunod sa iya wala pa nakapresentar sa documentary evidence. Wala sa malitrato kon corroborating testimonies. Sunod diri ini ang nabase lamang sa testimony sa isa ka persona santo sa hearsay evidence. Sunod kay Zubiri nagpresenta sa isa ka dokumento si former Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Agent Jonathan Morales nga sunod diri iya nakitaan apang wala sini personal nga nakitaan ang mas kinaano nga nahimo nga malain. Sa damlag lang ang Senate hearing si Morales ang naghatag sa testimony na tuoy sa ginalantaw nga authenticity sa nagleak nga 2012 documents nga ginaligar na katudlo ka President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga sadto sa dador pa kag actress nga si Marcel Soriano sa paggamit sang illegal nga droga. I trust Senator Bato. Nag-usap kami kahapon. Kinumit niya sa akin na hindi ito magiging political witch hunt. Yun nga lang, pero kanina nung pinanood ko yung hearing, mukhang yung mga witness nila ay going beyond what should be given under testimony under a court of law. For example, evidence must have been presented. Hindi pwedeng hearsay evidence. Yan ang binanggit ni Senator Jinggoy. Mahirap yung hearsay evidence eh. If we accept hearsay evidence, marami po tayong matatanggap dito na witnesses na gano'n na lang, gagawa na lang sila ng storya na narinig nila. Ang kabahin sa pahayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Ginpatpat sang political analyst sa syudad sang Bacolod ang mga tinutuyo sang pagpatigayon sang prayer rally ni former President Rodrigo Duterte. Kahapon nagpadulong ang anay presidente sa syudad sang Dumaguete sa Freedom Park sa tubang sang Kapitolyo sang probinsya sang Negros Oriental para magpatigayon sang hakbang ng maisog prayer for peace rally ini apisar nga wala sang permit gikan sa syudad. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Attorney Jomax Ortiz, lauman nga liwat nga magalibot si Duterte sa Pilipinas para magpatigayon sang pila pa ka mga prayer rally. Ini ang nagatuyo nga indi malagas ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy nga mo ang financer ni Vice President Sara Duterte para magpapili bilang presidente sa masunod nga eleksyon kasubong man nga ini nagatuyo nga indi malagas sang International Criminal Court si former President Duterte.
Suno kay Ortiz ang pagdululungan sa prayer rally kag Senate hearing angot sa nag-leak nga dokumento sa Philippine Drug Enforcement Agency nga nagaling kay Marcos kag sa aktres nga si Maricel Soriano sa paggamit sa ilegal nga droga ang may kaangtanan sa preparasyon para sa 2025 midterm election kag 2028 presidential election. Para sa abogado, kung nagagamit gid man ang presidente sa ilegal nga droga sadto, malayo sa gihapon ang skills ni Duterte kung ikumpara kay Marcos sa bahin sa public speaking, bangod suno kay Ortiz kung ang tawo nga wala makaagi gamit sa ilegal nga droga indi man mahambal nga mas maayo pa kumpara sa tawo nga nakausar sini. Pahayag ni Ortiz sa kabugusan, ang nagakatabo nga pamulitika ang bangod sa impluwensya sang Amerika kag China sa lakat sang gobyerno sa Pilipinas. Sa nambal ko na, kung ako pa-analyzon sini, still correlated sa gyapon sa paglagsanay pamulitika. This is still part. Ang ginatawag na lokal nga eleksyon by May 2025 next year ay crucial na siya nga midterm elections kay tungod kung sino man daog dira, amo na siya ang ginatawag nga taha o disbintaha para sa presidential election sa 2028. Nabatian ang kabahin sang pahayag ni Attorney Jomax Ortiz. Mabatsagan sa gihapon ang mataas nga heat index sa pila ka mabahin sa pungsod subong nga bulan apang hindi natuman ka intense kaangay sa record high temperatures nga namonitor sa bulan sa Abril sunod sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o kon Pag-asa. Sunod kay Pag-asa Climate Monitoring and Prediction Section Chief Analisa Soles nga sa bulan sa Abril makitan nga mas maramo nga malugar ang mataas nga heat index o kon discomfort level. Apang sa karon makabatsag sa gyapon sa ang mga areas o kon sa mga areas nga mataas ang discomfort level apang hindi lamang tuman kadamo kaangay sa talikdan nga bulan. Posible man nga magasugod sa pag-experience sa local thunderstorms sa second half sang Mayo. Sunod diri apisar nga wala sa El Nino nagakatabo ini kung nagalipit na ang tig-ulan. Hindi magdubo sa 37 ka lugar sa Pilipinas ang nakitaan nga naka-experience sa delikado nga level sang heat indexes sa Martes nga nagdangat sa 42 to 46 degrees Celsius. Ginpahayag sang National Irrigation Administration o NIA nga magasugod dinhi sa pagbaligya sang bugas sa 29 pesos kada kilo sa bulan sang Agosto bangod nagalaom ini nga makaangkon sang 100 million kilograms sang humay nagikan sa mga kontrata kaupod ang farmer cooperatives. Ang NIA ang magabaligya sang 10 kilogram nga bag sang bugas sa balor nga 29 pesos kada kilo sa mga kadiwa stores 3 ka bulan humalin sa karon suno kay NIA Administrator Eduardo Guillen bangod ang humay ang iga-produce paagi sa isa ka 40,000 hectare contract farming agreement nga ginsulod sang ahensya. Suno diri nalakip sa mga targeted area sang Metro Manila, Cebu kag Davao. Suno sa iya mayara sang kapin 100 million kilos ang bugas nga ginabanta ma-produce sa Agosto. Nagpakig-angot man ang ahensya sa mga farmer groups agod mag-mill sang bugas agod mas mapasanyog pa ang ilabag baligyaanay. Suno sa niya nagahimo sa karon sang tikang gobyerno agod makatukod sang rice production center sa kada agricultural nga banwa. Sa katapusan nga baritan national apisar nga nagaparayon nga nagakabatsagan ng El Nino sa pila ka bahin sa pungsod ginpanungginan sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration ang tanan nga magpreparar para sa La Nina o kon wet season ilabi na sa malugar nga prone sa pagbaha. Suno kay Analisa Solis ang Chief sang Climatology and Agrometeorology Division nga dapat nga preparahan ang mga flood prone areas in kaso nga badayon ang La Nina. Sa forecast sa Pag-asa posible nga magasugod ang La Nina phenomenon sa tunga sa Hunyo kag Agosto. Ini ang naangot sa above normal rainfall conditions sa last quarter kag una nga bulan pagkasunod nga tuig. Suno sa environmental group nga Greenpeace ang pag-ulan nga nagluntad sa Brazil kag Dubai apisar sa tuban ka init kat syampong isa ka konsekwensya sa climate change. Suno kay Greenpeace campaigner Jefferson Chua nga ma-eksperyensahan ang mas basa nga syampo sa tion sa La Nina stages. Gani kinahanglan nga preparahan ini apang kinahanglan man nga mas urgent ang mga pulisa. Gintawag naman sini nga understatement ang alarming o kon makahangawa bilang paglaragway sa sitwasyon sa karon. Si Frank Nicole Barbag, residente sa Diragat Islands, ang nagakahangawa naman sa posible nga impact sa phenomenon nga posible makapekto sa food security sa pungsod. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 25 minutos sa kaligid sa takna nga alas 6 aga kag karon
Lito na kita sa detalye sa mga balita international. Ginpahayag ni Prime Minister Benjamin Netanyahu nga duha ang tinutuyo sa military operations sang Israel sa Gaza kag ini ang paghilway sa mga hostages sa Gaza kag pag-eliminate sang Hamas. Suno kay Netanyahu nga nagmando ini nga mag-operate na sa Rafah kag sa sulod sa pila ka oras ginbutang ang pwersa sang Israel ang ayahay sang pungsod sa Rafah crossing kag ginpanghukas ang mga flag sang Hamas. Sunod diri pagsulod sa Israel Defense Forces sa Rafah ang may duha ka mga tinutuyo. Kag ini ang makabalik na ang mga hostages kag maubos ang Hamas militants. Sunod sa iya ang military pressure sa Hamas ang isa ka kinahanglanon nga kondisyon para sa pagbalik sa ilang mga hostages. Ang Hamas proposal kahapon ang tinutuyo kung tani nga untaton ang pagsulod sa pwersa sa Israel sa Rafah apang wala ini natabo. Ginbaton sang Hamas ang isa ka ceasefire proposal sang Lunes sa gabi apang gipahayag sa Israel nga nagapabilin nga malayo pa ang deal sa paglabot sa mga demands niya. Ginkonfirma man ni Netanyahu nga igapadala ang negotiating team sa Israel sa Cairo, Egypt, agud nga magparayon sa pagtindog sa mga kondisyon nga ginapakita sang Israel. Dugang pa sini nga hindi ini magbaton sa isa ka proposal nga nagabutang sa risko sa seguridad sa mga pumulyo kag sang futuro sang iya pungsod. Sa katapusan nga balita international, ginpahayag ni US President Joe Biden nga wala sang lugar para sa anti-Semitism o konsahi sang racism sa mga Jews sa Estados Unidos. Ini ang ginpahayag ni Biden samtang nagapadayon ang mga pro-Palestinian protests sa mga college campuses na tuhoy sa gyera sa Gaza. Suno kay Biden na intindihan sini nga may mga makusog nga pagpati kag madalom nga convictions ang mga pumuluyo na tuhoy sa nagkakatabo sa kalibutan. Sunod diri, ini ang duna na sa Amerika apang nanindugan ini nga wala sang lugar sa maski nanong campus sa Amerika para sa anti-Semitism o kon hate speech o kon pagpamahog sa mga Jews. Sunod kay Biden, hindi ini isa ka peaceful protest kundi pagbayular sa layi sang pungsod. Dugang pa sini nga dapat hindi magpalapnag sang kainit maskin kay sino. Sa balita sa negosyo, liwat naman nga nagtimbuok ang inflation sang Pilipinas nga nagtuga ang dugang nga pagmahal sang presyo sa mga balaklon kaangay sang pagkaon kag transportasyon. Ini ang nagsaka sang 3.8% santo sa report sang Philippine Statistics Authority o kon PSA. Suno kay PSA Chief Claire Denise Mapa nga ang inflation ang nagsaka sang 3.8% sa Abril gikan sa 3.7% sadtong Marso subong nga tuig. Ang inflation sa Abril ang nakasulod sa forecast range nga 3.5 tubtob 4.3% sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Suno pa kay Mapa, nagdugang man sa pagsaka sang inflation na mo ang madasig nga pagsaka sang presyo sang pagkaon kag non-alcoholic beverages kun sa diin ang pagsaka ang nagdangat sa 6.0% gikan sa 5.6% sang tinalikdan nga binulan. Ang madasig nga pagsaka sa presyo sang utan, tubers, plantains, kag angay nga items ang makita sa 4.3% inflation rate kag nangin kabangdanan sang pagsaka sa presyo sang pagkaon kag non-alcoholic beverages. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 57 pesos and 22 centavos. Suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 42 pesos and 36 centavos, Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 31 centavos, ang euro ang may baylo nga 61 pesos and 60 centavos, ang Saudi Arabian rial may baylo nga 15 pesos and 25 centavos. Ang average nga presyo sang produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded ang may balor nga 67 pesos and 5 centavos tubtob 69 pesos and 33 centavos. Ang premium ang may balor nga 67 pesos and 95 centavos tubtob 74 pesos and 95 centavos. Ang diesel ang may balor nga 58 pesos and 30 centavos tubtob 60 pesos and 58 centavos. Sa balita sa hinampang, ginpadayon ni Jalen Bronson ang iyang post-season budget nga may 43 puntos para sa ikapat nga sunod nga 40-point effort sang nag-record o kon record sa New York Knicks. Ang 121 batok 117 nga kadalagaan sa guest team nga Indiana Pacers sa Game 1 sa Eastern Conference Second Round Series. Na-score si Donte DiVincenzo sa 21 sa iyang 25 puntos sa second half kag nagdugang man si Josh Hart sang 24 puntos. 13 ka rebounds kag 8 ka ma-assist para sa New York Knicks. Si Isaiah Hartenstein ang may 13 puntos kag si OG
Nonobi ang nagdugang man sang 13 puntos kag siyam ka rebounds para sa Knicks. Nag-score si Miles Turner sa 23 puntos. Nagdugang si Pascal Siakam sa 19 puntos kag TJ McConnell. Meron lamang sa 18 puntos para sa Pacers. Nag-score naman sa Aaron Nesmith kag Obi Toppin sang tag 12 puntos kag si Andrew Nembhard ang nag-score naman sang 11 ka puntos. Ang game 2 amo ang sa Miyerkules sang gabi sabay sang New York. Samtang gimperde naman sang Minnesota Timberwolves ang defending champion nga Denver Nuggets sa game number 2 kag 2-0 na karon ang standing sabay sang Western Conference sa batok sa Denver Nuggets kag Minnesota Timberwolves. Sa balita sa entertainment, matapos nga malakip sa top 5 finalists sa swimsuit challenge, nakasunod man ang Ilongga Beauty Queen sa top 5 sang up close and personal interview challenge. Magwas kay Alexi Brooks nakakuha man sang pinakamataas nga boto sa interview challenge, sanday Patricia Bianca Tapia sang Hawaii, Stephanie Faye Herona sang Quirino Atisa manalo sang Quezon Province, kag Christy Lynn McGarry sang Taguig City. Ang magadaog sa sininga challenge ang automatic nga makakuha sang spot sa pageant finals. Madumduman nga magluwas sa interview kag swimsuit, una naman nga nahingadlan si Brooks nga nalakip sa top 3 sang best in national costume kaupod sa mga tiglawas sang Southern California kag Tacloban. Balantayan naman sa karon ng winner sa runway challenge kag patigayunon ang coronation night sang Miss Universe Philippines sa Mayo 22 sa Mall of Asia Arena. Sa aton sining baritang espesyal, madamo sa aton nga kauturan ang mahayugon nga mag-atipan sa basapat kaangay sa mga ido kag makuring kag ginakabig na ang maining nga daw kaangay sang kaugalingon nga bata apang paano kung ang imong pet ang hilabtan na sang mga ginatago nga o kung hilabtan na ang mga ginatago nga pagkaon. Kaangay na lamang na sa nakita sa CCTV ang makahalamot nga pagbayanihan sang tropa sang makuring agud nga ma-raid ang refrigerator kag kuhaon ang mapagkaon sa ilang farm. Sa CCTV sa bahin sang balay ni Ann Aligato makita nga ang duha ka makuring ang pasimuno samtang nagserbe naman nga lookout ang iban pa. Pira ka minuto sa nakaligad nangin madinalagon ang makuring nga nabuksan na nila ang refrigerator. Nag-split pa ang isa ka kuring agud nga mabuksan sang maayo ang ref sang nabuyan sang kuring ang puwerta sa ref gilayon man ini nga ginsalo sang itom nga kuring. Ang isa sa makuring nga mastermind sa tropa nga kakuha sang isda apang wala sini ginatagan ang iya nga makaupdanan ginsuloya lang ay isa pa sini kaupod ang nagtambay pa sa sulod sang ref. Nakita man sa tag-iya nga ginubos sang maini ang ilang nga sardinas. Gin-checkar sini sa bahin sang CCTV kag diri sila nakita ang diri sini nakita ang ginhimo sang iya nga Mafar babies nga sanay Kali, Truscant, Stampy, Spinach Pops, taglialtil kag ravioli. Pila naman ka beses ining ginhimo sang iya maalaga kag isa ka beses ang litson nga manok ang gintaban man sang mga ini. Bangod sa ni, nagbutang na sang laka si Aligato. Natingala man ini nga nagpangtaban pa sang pagkaon sa ref. Ang iya nga Mafar babies, bangod wala man ang mainigin pagutman kag spoiled pa sa pagkaon. Halungan gid ang mga pet kay abusar man sa sobrang nga pagpalangga. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 aga. Makabombo inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Miyerkules Mayo 8, 2024. Kag kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Mia May Francisco. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa papoda pagmati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Kagaroon sabay sa ito sa nga Bombo News Analysis. Laging basa ni Bombo Denver kaya may tigulo balik sa nakaandan. Magabalik na ang klase sa insakto nga kalendaryo. Maka-experience na gid ang mga estudyante sang summer break sa Mayo. Kay tuman na gid kainit sang tiyempo, hindi masarangan sang estudyante, maestra kag maestro. Makapahuway bala sang insakto. Kay ibalik na ang klase sa Hunyo. Hindi lang estudyante ang makapuyan. Hindi man makapahuway si sir kag si ma'am. Madamo pa ini sila ipreparar. Ang summer vacation hindi maselebrar. Pero gamay lang ni nga antos. Kontra sa init, mga kabataan mag-antos.
Ang ini nga pangunahuna kag pananawan ginpadala ni Moises Alacarte sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayong nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang kategolangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon,
sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activity sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi agud nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 41 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo, welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Miyerkules, Mayo 8, tuig 2024. Inyo makaupo sa buong aga, si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, ang sangguniang panglungsod sang syudad sang Bacolod nagpropose nga himuon nga 4 working days ang schedule sang mga empleyado sang gobyerno. Samtang may drug-by bus operation man naging patigayon sa syudad sang Silay. Sa balita nasyonal, ang Pilipinas ginakonsideral ang pagpatigayon sang aerial resupply trips agod nga malikawan ining pagpang-atake sa mga water cannons sang China. Pati umalin pa sang nagsugod ang tuig 2024 ining pagpang-atake no sa mga Chinese Coast Guard, sa mga Chinese vessels, sang water cannons sa mga barko sang Pilipinas. Sang damlag lang nag-igo gidto gani ining water cannon direkta mismo no sa flag sang aton nga pungsod. Sa karon ginaimbestigaran pa ini sang mga otoridad kon hungod bala no ginhungod gid man bala sang China ining pag-igo gid or pag-target gid sa flag sang Pilipinas. Hindi delikado ining water cannon nga daan no mga kabombo. May nagambal tong isang opisyales man nga makamamatay no according sa Philippine Coast Guard no makamamatay ining water cannons kaya nagtiko gidto ang railings man sang barko sang atong pungsod sang naigo ini no sang water cannon nga nagikan sa barko sang China. Isa karon nga nagapadayon no magapadayon niya sa gihapon wala sang may makapugong sa pagpatigayon sang aton nga pungsod sang resupply missions didto sa may Ayungin Shoal kung sa diin didto nahamtang no ining BRP Sierra Madre. Apisar sining mga incursions sang China ti magapadayon ang aton nga pungsod pero isa dire sa ginakonsiderar nga mga adjustments bala agud malikawan man ining mga untoward incidents malikaw na lang gid no ang aton nga pungsod is according dire kay Jonathan Malaya, ang Assistant Director General sang National Security Council no magapatigayon or iga-konsiderar ining pagpatigayon sang aerial missions kung silingon sa kahawaan maagi no likawan anay ining pag-agi sa maya
baybayon galing kay base kung magpatigayon sa aerial missions masunod man bala ang China no mapatigayon man sila sa mga aerial missions agon mapunggan man ining mga pagpatigayon sang resupply mission sang pungsod Pilipinas. Kaya ti madumduman naton no naghambal to si President Marcos ang tinalikdan nga may mga suggestions bala no may mga rekomendasyon nga daan ang pilaman ka mga opisyales ng gobyerno nga what if mahimo man kita o kung mabutang man kita sang mga water cannons sa aton dira nga mga vessels kung magpatigayon sa nga resupply mission para in kaso nga maghaboy abi ang China no sa mga water cannons makabalos kita no? Pero ginatag naman to ni President Marcos na hindi magbutang sang water cannons, hindi magbitbit, hindi magdala, hindi pag-i-equip sang water cannons ang mga barko sang Pilipinas kay defense lang kuno ang aton nga himuon no hindi kita mag-atake no kaya kung magbutang pag isang water cannon mas magalala ang tensyon sa West Philippine Sea so amo na ginalikawan sa aton nga pungsod iti hindi kita nga daan luyag sang gyera sang damlag lang nagambal naman to nga daan ng presidente no nga isa lang gid kabutang ang maka-invoke sang aton nga Mutual Defense Treaty with the United States of America ini if may ara sang isa ka persona, if may ara sang isa ka personnel, if may ara sang isa ka soldado dito sa West Philippine Sea no nga mapatay abi bangod sining puwersa sang China. Muna nga ato nga ginalikawan naton ang may magluntad na gyera dito sa West Philippine Sea. So may mga ginakonsiderar nga mga adjustment ang aton nga pungsod lakip na ining pagpatigayon sang aerial mission no. Instead of pag-agi sa may baybayon agod nga makadulong didto sang mga supplies no sa Ayungin Shoal. China gani sila pa nagambal nga taton na kuno sang Pilipinas sa mga aktibidad dito sa may bahin sang West Philippine Sea. Sila pa ang dumiara blagats nga mag-amo sina no miara mas sila sa kagalingon nila nga pagpati no pero kita ti nagasunod kita ya sa layi no sang international law no mga kabombo which is ining bahin niya sang West Philippine Sea gin award ini sa aton sa Pilipinas. Samtang sa balita international ang Israel Defense Forces nagpahayag nga malapit 20 no ka mga rockets ang ginhaboy na gikan sa Rafah. Silingon halin dito sa Gaza may mga ginpanghaboy no nga mga rockets partikular na naigo dito sa may border sang Kerem Shalom. Posible ginalantaw Hamas militants ini sinupagid no langan man mga sibilyan dito kaya ti magapatigayo na nga daan magasulod na no nagsugod na gani no ang Israel sa pag-warn dito sa mga pumuluyo nga magbiya na no sa ilang mga ginatiniran dito sa may Rafah kay masugod na ining military operation. Istoriyanta ni Dugay-Dugay pagbalik sang aton palatuntunan na standby. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o conpertosis. Ang early symptoms sang pertosis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbaruko isang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kontuman kamakalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayong kapamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o
kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamaya ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi agud nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo.
Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kon SPF nga 15 o kon mas mataas pa. Sa tiyon sentig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso o kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pagulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang Standard Time, 56 minutos ang nakaligad sa takna alas sa isang aga. Balik kita diri sa atong palatuntunan na Bombo Reports second edition. Dinaga sa karon no ining pagsulod bala sang Israel Defense Forces didto sa may area sang Rafah didto sa may Gaza Strip. Kay ti may ara man sang pagpang-atake no, may mga rockets man naging pang fire kapinviente to ka mga rockets halin sa Rafah ti halin to sa Hamas militants padulong no sa border nga ginatiniran man sang mga soldado sang Israel. Yente to kabilog kapin 12 to ka mga projectiles ang na-identified nagikan sa area sang Rafah and then anom padulong sa may bahin sang Kerem Shalom. Pero ti subong ginakangawaan sang international community ining pagsulod no sang Israel didto sa may Rafah kay ti hindi man guro gilayon gid bala nga maka-evacuate ining kapin 1.4 million nga mga Palestinians nga ato didto sa area, although iba na nagaamat-amat na kaya nakapangdagdag naman sila sa mga leaflets ni bilang nga nag-warn nga magbiya na kamudira kay sudlon ina sang Israel kag sang damlag lang or kahapon na ginahukas na to nilang flag sang Hamas sa may border pasulod sa Rafah ginislan sang flag sang Israel. Antes ini mga kabombo nagpropose na to ang Hamas ang ceasefire deal. Nagkasugot na sila bala nga magpatigayon sa ceasefire deal, posible kay agod manikawan ining military operation dito sa may Rafah galing kay nanindugan no ang Prime Minister sang Israel nga may ceasefire deal man o kun wala matigayon ang ilang operasyon ubuson gid nila ang Hamas no kati amo nang pinakauli nga area ining Rafah kag ang tinutuyo ko no sining military operation ang kahilwayan man sang mga hostages kabay pa no nga hindi mabutang sa alang-alang sa ital-ital ining kabuhi sa mga hostages nga ato pa dito sa karon sa Gaza ginalantaw masobra sa kagatos pa to pero 30 na kuno ang nadulaan sang kabuhi no for some factors ang mga pamilya sining mga hostages para yon sa gihapon sa pagpanawagan pagpatigayon sa protesta dito sa Israel nga magdiho na sa ceasefire deal kagunahon ang safety sang ila mga himata. Philippine Standard Time, 57 minutos ang nakaligad sa takna alas sa isang aga. Wala na kanasablin nga tiyempo mga kabombo, standby na sa pagpangalagad sang Bombo Network News. Ininyo ng kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan.
Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition and we're broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Miyerkules, Mayo 8, taong 2024. Sa ating mga headlines, dating Pangulong Rodrigo Duterte hindi na raw questionin pa ang mga trabaho ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. basta huwag lang umanong gagalawin ang saligang batas. Ang Pilipinas posible daw maparusahan sa hindi pakikipagtulungan sa International Criminal Court. Chinese vessel dyan sa West Philippine Sea kumakaunti na habang papalapit ang pagtatapos ng balikatan exercise ayon sa Armed Forces of the Philippines. Ang Bureau of Corrections naman ay pinag-utos ang investigasyon sa umano'y hindi makatarungan o makataong pagpapahubad sa mga dalaw na mga preso sa bilibid. Energy Regulatory Commission pinaghahanda ang publiko sa paglobo pa ng electric bill para sa buwan ng Mayo. Sa international news naman, Israeli Prime Minister Netanyahu ipinaliwanag ang pag-atake doon sa Rafah. Samantala, Chinese President Xi Jinping naman itinangging tinutulungan ng Russia sa giyera kontra sa Ukraine. Sa ating balitang palakasan, Dallas Mavericks at Oklahoma City Thunder ay handa na makuha ang unang panalo sa Western Conference Semifinals habang ang Cavs hindi natitinag na manalo sa home court ng Celtics. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Hindi naman kukwestiyonin pa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kakayahan na mamuno ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. subalit marapat na hindi nito galawin ang saligang batas. Sinabi nito na alam niya ang kakayahan ni Pangulong Marcos sa pamumuno ng bansa subalit ibang usapin na kung gagalawin pa ang konstitusyon. Iginit nito na kapag ginalaw ang saligang batas ay tiyak na maraming mga mamamayan anya ang aalma. Magugunitang isinusulong ng ilang mambabatas ang constitutional amendments na maraming kinukontra naman ang dating Pangulo. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Ano man ang nagawa mo, anong klaseng diskarte ang pinakita mo sa Pilipinas, wala na ako masasabihin dyan. Ayaw ko nang mag-ano sa iyo. Yung qualification lang, kasi siyempre. Pero kung anong nagawa mo, kabutihan o kasamaan, hindi ko na pag-usapan. Wala akong sabihin sa record mo, there will be always a time for reckoning. This is not an election. I will not pass judgment on your performance or in your performance. But sabihin ko lang sa iyo, whether you have done good or exceedingly good, or exceedingly bad, worse. Hindi na ako. Huwag ka nang tumakbo kasi magkagulo lang. Huwag mo nang galawin ang konstitusyon kasi magkagulo talaga tayo.
Bahagyan ang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay naman sa pinangunahang aktibidad dyan sa Central Visayas. Samantala, nagbabala naman ang isang mambabatas na mapaparusahan umano ang Pilipinas kung hindi ito makikipagtulungan sa International Criminal Court na nagsasagawa ngayon ng investigasyon kaugnay nga sa controversial na War on Drugs campaign ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayon kay Manila 3rd District Representative Joel Chua, hindi makakabuti sa Pilipinas kung isusugal nito ang relasyon sa United Nations kung hindi makikipagtulungan sa International Criminal Court. Ilang ulit na rin niyang sinabi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi makikipagtulungan nga ang administrasyon nito sa International Tribunal. Ipinunto naman ni Chua na hindi naman kailangan daw na kumilos ni Pangulong Marcos dahil ang dapat na makipag-ugnayan sa International Criminal Court ay ang Commission on Human Rights, isang independent constitutional body. Iginit naman ni Chua na mayroong kapangyarihan ang Commission on Human Rights na imbestigahan ang paglabag sa karapatang pantao sa implementasyon ng War on Drugs. Sinabi pa ng mambabatas na kahit na umatras na ang Pilipinas sa pagiging miyembro nito ng International Criminal Court noong 2019, ang iniimbestigahan naman nito ay ang mga nangyari noong miyembro pa ang ating bansa. Nauna nga rito, sinabi din ng mambabatas sa isang pahayag na ang Pilipinas ay obligado daw na sumunod sa international law at hindi dapat napigilan ang investigasyon ng International Criminal Court. Paliwanag pa ng kongresista bilang isang sovereign state ang Pilipinas sa international community and founding member din ng United Nations, ang Pilipinas anya ay legally bound na sumunod sa international law kabilang na ang United Nations Convention on the Privileges and Immunities of the United Nations at respetuhin daw ang United Nations na batas na ipinapairal. Sa mga karagdagan pang balita, kinumpirma ng Philippine Coast Guard na walang presensya ng Chinese research vessel na namataan nitong Abril na nagbaba ng equipment malapit sa Catanduanes o maging sa Northern Samar. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, huling namataan ang barko ng China na Shenko noong 1 ng Mayo. Una nang sinabi ng Philippine Navy na kanila pang inaalam kung anong equipment ang ginamit ng naturang research vessel ng China. Matatandaan, nauna nang napaulat na naglayag ang naturang research vessel mula sa Shenzhen Port noong Abril 13 at dumaan sa Itbayat at maging sa Basco dyan sa Batanes noong Abril 22. Naobserbahan din ang naturang barko na naglalayag patimog sa loob ng 11 nautical miles sa baybayin ng Mapanas dyan sa Northern Samar noong Abril 25 bago muling nagtungo sa hilagang direksyon hanggang sa marating nito ang katubigan ng Catanduanes dyan naman sa Bicol Region kung saan ay namonitor ito ng Armed Forces of the Philippines. Sinabi ni Commodore Tariela na hindi malinaw kung ano ang layunin ng Chinese research vessel sa pagpasok nito sa exclusive economic zone ng ating bansa. Subalit posible umano na nagsagawa ito ng hydrographic survey sa naturang parte ng karagatan. Ang paglalayag ng Chinese flag research vessel sa nasabing parte ng katubigan ay kasunod na rin ng namataang mas marami pang barko ng China na nagsasagawa naman ng shadowing sa naval vessels ng Pilipinas, Estados Unidos at maging ng France doon sa kasagsagan ng Balikatan Joint Military Exercise sa parte ng West Philippine Sea. Samantala, ipinag-utos na ni Bureau of Corrections Chief Gregorio Catapang Jr. ang investigasyon kaugnay sa umano'y hindi makatao at nakakatromang pagpapahubad sa mga dalaw na mga preso sa Nubilibid Prison noong buwan ng Abril. Ito ay matapos na inireklamo nga ng mga asawa ng mga political prisoners sa Commission on Human Rights ang kanilang naranasan sa kanilang pagdalaw sa National Penitentiary kung saan pinatanggal umano
nito sa mga kababaihan ang lahat ng kanilang damit, kabilang na dyan ang kanilang underwear bago mag-squat pa ng ilang beses habang nakabalandra ang pribadong parte ng kanilang katawan. Sinabi naman ni Katapang na kanya nang iimbestigahan ang naturang insidente upang malinaw ang protocol ng Bureau of Corrections para sa pagdalaw sa mga persons deprived of liberty. Ipinaliwanag din ng Bucor official sa isang statement na strikto daw na ipinapatupad ang strip search sa lahat ng piitan sa bansa. Kasunod na rin yan ang pagtaas nga ng bilang ng mga dumadalaw na nahuhuling nagpupuslit ng kontrabando na itinatago pa sa pribadong parte ng kanilang katawan. Mula Oktubre 2023 hanggang Marso ng kasalukuyang taon, nasa 30 na nga ng mga dalaw ng persons deprived of liberty ang nagtangkang magpuslit ng kontrabando sa mga penal facilities. Ikinatwiran din ng Bucor Chief na natugunan na sana ang nasabing issue kung pinayagan lang sana sa Kongreso ang apila nito noong nakalipas na taon para sa karagdagan pang pondo para yan sa pagbili ng body scanner machines na nagkakahalaga naman ng 20 million pesos hanggang 25 million pesos ang isa, na kaya naman daw na ma-detect ang mga bagay kahit na nasa loob ng katawan ng isang individual para sa security screening purposes nang hindi na kailangan pa na ipatanggal ang damit ng isang individual. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga ka-Star Nation, 10 minuto na makalipas ang 7 ng umaga. At para po sa mga nakantabay, lalo na doon sa mga kababayan natin na lalabas ngayong maghapon na ito, narito po ang heat index forecast at yan ay epektibo sa malaking parte ng ating bansa. Mararanasan mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung mataas na temperatura pumapalo ng 45 degrees Celsius dyan sa area ng Verac, Catanduanes, Rojas City sa lalawigan ng Capiz at Giwan, Eastern Samar. Habang mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung 44 degrees Celsius naman ay aasahan sa Aborlan, Palawan at maging dun sa area ng Cuyo, Palawan. Ang susunod na temperatura ipapakita natin ay nasa 43 degrees Celsius. Ito naman ay ibinababala dyan sa mga residente sa parte ng Dagupan City sa lalawigan ng Pangasinan, Bacnotan, La Union, Alabat, Quezon, San Jose Occidental, Mindoro at Masbate City dyan sa lalawigan ng Masbate at Iloilo City sa probinsya ng Iloilo at yung Dumangas, Iloilo. Maging ang Zamboanga City ay makakaranas din ng kaparehong temperatura mga kabombo, mga ka-Star Nation. Samantala 42 degrees Celsius naman ang posibleng maitala dyan sa Muñoz, Nueva Ecija, Legazpi City, Albay, Pili, Camarines Sur, Cotabato City at maging sa Puerto Princesa City doon sa parte ng Palawan. Ang mga kababayan natin sa naturang mga lugar, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kung nabanggit yung mga lugar na inyong kinalalagyan, ay maging handa at laging magkaroon ng water intake upang maiwasan ang heat exhaustion at iba pang mga heat-related illnesses dahil pa rin sa mainit na lagay ng panahon. Bombo International News. Ipinaliwanag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na ang kanilang military operation doon sa Rafah ay may dalawang layunin. Sinabi nito na unang layunin nila ng pag-atake sa Rafah ay para tuluyan ng mawala ang mga Hamas at pangalawa naman ay para mapalaya ang mga bihag. Pagpasok anya ng mga Israel doon sa Rafah ay itinaas nila ang kanilang watawat at tinanggal ang bandila ng mga Hamas. Iginiit naman ito na ang pagtanggap daw ng ceasefire sa Hamas ay taliwas sa paniniwala ng Israel, kaya hindi nito ipagsawa sa walang bahala ang kaligtasan ng kanilang mamamayan. Muling nanawagan din si United Nations Secretary General Antonio Guterres na huwag nang ituloy ng Israel ang pag-atake sa Rafah dahil sa maraming mga sibilyan ang madadamay. Umapila din ito sa mga bansa na kung maaari ay gamitin ang kanilang impluwensya na ilipat ng Israel ang atensyon nito bukod sa Rafah. Ang nasabing ang panawagan ay dahil na rin sa pagsisimula ng Israel na pag-atake sa naturang lugar. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni United Nations Secretary General Antonio Guterres. Even the best friends of Israel are clear
An assault on Rafah would be a strategic mistake, a political calamity, and a humanitarian nightmare. I appeal to all those with influence over Israel to do everything in their power to help avert even more tragedy. The international community has a shared responsibility to promote a humanitarian ceasefire, the unconditional release of all hostages, and the massive surge in life-saving aid. It's time for the parties to seize the opportunity and secure a deal for the sake of their own people. Bahagi po yan ang naging pahayag ni United Nations Secretary General Antonio Guterres. Samantala sa ibang mga balita sa ibayong dagat, itinanggi naman ni Chinese President Xi Jinping na sinusuportahan niya ang Russia sa paglusob doon sa Ukraine. Ito ang naging pahayag niya sa pakikipagpulong nito kay French President Emmanuel Macron at European Commission President Ursula von der Leyen. Iginiit nito na hindi gawain ng China na magsimula ng krisis at sila pa mismo ang nagsusulong ng kapayapaan. Ang nasabing ang pahayag ay kasunod na rin ang aligasyon ng Amerika na nagbibigay ng armas ang China sa Russia. Kasalukuyan na nasa Europa nga si President Xi para yan sa kanyang 6 na araw na pagbisita at isusulong ang matibay na samahan ng China sa Europa. Balik tayo sa mga balita sa Pilipinas. Ipinagtanggol ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Senator Ronald Bato de la Rosa. Sinabi ng dating Pangulo na mula pa noon ay kilala nito ang senador at lahat ng mga impormasyon na hawak nito ay may katotohanan. Naniniwala din ang dating Pangulo na may sapat na ebidensya ang naturang senador dahil sa dati itong nanungkulan bilang pinuno ng pambansang pulisya. Magugunitang inilabas umano ng senador ang nag-leak na dokumento ng Philippine Drug Enforcement Agency na nagdadawit kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. doon sa issue ng illegal na droga. Narito ang bahagi ng pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito si Bato. Ito yung dinala ko doon sa Maynila kasi ginawa kong PNP chief. Bato, bata pa rin ako noon, fiscal ako. Second lieutenant pa yan sa Philippine Constabulary. Ihado ko yan. Ako ang ninong sa kasal niyan. I have full faith. Kaya lang medyo madaldal. Minsan sa pupunta yung bunganga. Pero hayaan mo siya. Si Bato, ipangako ko sa iyo, ilalabas niya yan totoo kung ano man yung putang. Magtiwala kayo kay Bato. PMAyer yan, mahusay na opisyal at straightforward sa buhay niya. Sa pinakamahabang panahon, he worked for me. Bahagyan ang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. At mamaya may mga update pa tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation mula sa ating mga himpilan na tumutok sa naturang kaganapan dyan pa rin sa prayer rally na dinaluhan ng dating presidente. Samantala sa karagdagan namang balita dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso, liderato daw ng Senado nagbabala sa kanyang mga kasamahan naman na senador na mag-ingat at huwag hayaan na magamit ang mga pagdinig sa political persecution. Kaugnay niyan may pag-uulat pa si Bombo JC Galvez. Nagbabala si Senate President Juan Miguel Zubiri sa kanyang mga kasamang senador na mag-ingat at huwag hayaang magamit ang mga pagdinig sa political circus. Ito'y matapos na maobserba ni Zubiri ang very serious accusation sa ginawang motu proprio investigation ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pinamumunuan niya ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Git ng senador, iginagalang nila ang karapatan ng mga komite na magsagawa ng kanilang oversight function, ngunit kinakailangan pa rin mag-ingat na huwag gamitin ang mga pagdinig bilang tulong sa politikal na pag-uusig. Nilinaw ng liderato ng Senado na ang kanyang babala ay hindi lamang sa Public Order Committee, kundi sa lahat ng komite sa Senado. Posible rin kasi anyang makaapekto sa kredibilidad ng mataas na kapulungan
kung mauwi sa political persecution ang mga pagsisiyasat ng Senado. Naniniwala rin si Zubiri na ang pagsisiyasat kaugnay sa PDEA leaks kung saan nadawit ang pangalan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay hindi naman makareresolba sa problema sa mataas na bilihin, kahirapan at ang mataas na singil sa kuryente. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri. We respect the committee's right to perform oversight functions in aid of legislation. However, we just like to remind our colleagues to be very careful not to use the hearings in aid of political persecution. No matter our political affiliations, senators must be one in preserving the integrity of the constitutional duty to conduct equally in aid of legislation. I trust Senator Bato, nag-usap kami kahapon, kinumit niya sa akin na hindi ito magiging political witch hunt. Yun nga lang, pero kanina nang pinanood ko yung hearing, mukhang yung witness nila ay going beyond what should be given under testimony under a court of law. For example, evidence must have been presented, di pwedeng hearsay evidence. Yan ang binigit ni Senator Jinggoy. Mahirap yung hearsay evidence. If we accept hearsay evidence, marami po tayong matatanggap dito na witnesses na gano'n na lang, gagawa na lang sila ng storya na narinig nila galing kay Juan de la Cruz na ito ay gumagawa ng ganito. Ito ay nagpatay ng tao, ito ay nagnakaw. Kailangan meron tayong direct evidence. Samantala, sinabi naman ni Senador Chis Escudero na kung pag-uusapan ng Komite ni De La Rosa ang nilalaman ng umunay nag-leak ng mga dokumento ng PDEA ay posibleng magkaroon ng hiwalay na investigasyon dito. Ang isyu niya rito, ang kamakailan drug haul sa Batangas at PDEA leaks, hindi lamang mismo sa PDEA leaks. Nagbabala rin si Senadora Grace Poe sa komite matapos nabalaan ng kanyang opisina tungkol sa karakter ng dating PDEA investigation agent na si Jonathan Morales na pumirma umano sa mga leaked documents. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras natin 20 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Itinanggi ni Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil na ang kanyang ginagawang pag-ikot sa mga tauhan at mga himpilan ng pambansang pulisya sa bansa ay para magkaroon ng loyalty check. Kasunod dito ng naging usapin na mayroon umanong namumuong pag-akla sa gobyerno na sangkot ang ilang aktibo at retiradong tauhan ng pambansang pulisya. Sinabi ni Marbil na regular at normal na inspeksyon ang kanyang ginagawang pag-iikot at bahagi ng kanyang trabaho bilang pinuno ng pambansang pulisya upang matiyak na maayos ang bawat kapulisan sa ating bansa. Una nang sinabi ng pambansang pulisya na wala silang na-monitor na may mga aktibo at retiradong pulis ang nagbabalak nga talaga na magkaroon ng pag-aklas laban sa gobyerno ng ating bansa. Narito ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Marbil kaugnay pa rin sa issue ng umano'y loyalty check. No, we don't have, hindi po yung this is ang sinasabi ko nga when I talk to this is our show. Showing po ito ng buong mga PNP, ng NCRPO. Kung anong ginagawa ng NCRPO, kung gano'n silang kasipat, hindi reflect ang buong Philippine National. Bagyan ang pahayag ni Philippine National Police Chief Romel Francisco Marbil. Sa iba pang balita naman, kumukonti na daw ang Chinese vessels na namataan sa West Philippine Sea at kumpara yan noong nakalipas na mga linggo habang papalapit na nga ang pagtatapos ng balikatan exercises sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, dumami ang mga barko ng China sa West Philippine Sea sa pagsisimula ng war games. Subalit ngayong linggo ay wala na anyang naobserbahan na pagtaas sa presensya ng Chinese vessels sa naturang karagatan. Anya, mula Abril 23 hanggang 29 ay mayroon daw 110 na Chinese Maritime Militia vessels, 11 na China Coast Guard at 3 People's Liberation Army Navy warships ang na-monitor sa West Philippine Sea. Habang noong nakalipas na manalinggo, mula Abril 30 hanggang Mayo 6, na-monitor na lamang ang 88 na Chinese Maritime Militia at 10 na China Coast Guard. Namataan din
ang Philippine o People's Liberation Army Navy warship sa nasabing period. Samantala, bilang parte naman ng nagpapatuloy na balikatan exercise, gagamitin ngayong araw ng Miyerkules ang BRP Lake Caliraya na isang discarded made in China na oil tanker bilang mock target sa isasagawang sinking exercise na gaganapin yan sa Lawag, isa sa northernmost areas ng bansa. Malapit yan sa Taiwan na nakaharap din sa West Philippine Sea. Ilulunsad din ang foiling ng mock invasion attempt ng dayuhang bansa sa shores yan ng Lawag sa pamamagitan ng paggamit naman ng howitzers sa kanilang live fire drills. Ikinagalak mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang pinuno ng mababang kapulungan ng Kongreso na abot kamay ang presyo ng bigas, yung 30 pesos na kada kilogram ng naturang klase ng produkto. Sinabi ng mga lider mula sa mga nakakabatang miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso na sina PBA Party List Congresswoman Migs Nograles at One Rider Party List Congressman Rog Gutierrez at Zambales Congressman J. Kung Hoon na ito ay bunga ng pagtutulungan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ng liderato ng Kamara. Ayon nga kay Deputy Majority Leader Migs Nograles, makikita ang koordinasyon ng House of Representatives at Executive Department para naman i-address umano ang mabilisan na mga issue ng taong bayan na talagang kailangan. At nitong Lunes nga mga kabombo ay nakipagpulong si Speaker Martin Romualdez kay Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. upang talakayin ang umano'y mga butas doon sa Rice Tarification Law. At yan ay sa layunin na mapababa ang presyo ng bigas. Isa sa mga natukoy na pagbibigay ng kapangyarihan sa National Food Authority na makapagbenta ng murang bigas sa publiko, partikular na sa mga kadiwa centers ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Hawak na ng tanggapan ng Kamara yung ilang nilalaman ng panukala upang magkaroon ng pagbabago doon sa mga patakaran dyan sa National Food Authority at yung amendments para naman sa Rice Tarification Law. Sinabi ni Congressman Gutierrez na makikita ang mabilis na pagkilos ng liderato ng Kamara sa pagtugon sa mga pangunahing kailangan ng publiko, lalo na ang patuloy na pagtaas ng bilihin, partikular na ang bigas. At sa ginawang pakikipagpulong nga kay Secretary Laurel, ito ay mapababa umano ang presyo ng mga produktong pang-agrikultura. Ayon naman kay Kung Hoon, ang chairman ng House Committee on Basis Conversion, ang kagiat na pag-aproba ng lupon doon sa panukalang amyendahan ang Rice Tarification Law ay malaking bagay para naman sa pangangailangan ng mga mamamayan. Samantala naman, nakatakdang isampinal ang komprehensibong pag-aaral sa posibleng taas sahod para sa mga empleyado ng gobyerno sa unang kalahati ng 2024 ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman. Ang naturang inisyatibo na pinangunahan ng Department of Budget and Management at Governance Commission for GOCCs ay layuning matiyak na magkaroon ng competitive at patas na kompensasyon ang government workers na nakahani naman yan sa commitment ng administrasyon para sa matatag at future-ready na mga civil service. Sinabi din ng kalihim na batid nito ang tumataas na presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo sa bansa na nagbibigay diin naman sa pangangailangang repasuhin na ang kasalukuyang sahod ng mga empleyado ng gobyerno. Ito anyang dahilan kung bakit nakipag-ugnayan na ang DBM at Government Commission for GOCC sa isang consultancy firm ngayong taon upang magsagawa ng compensation and benefits study sa public sector na may layuning magtakda ng competitive, financially sustainable at equitable compensation package para sa mga empleyado ng gobyerno. Sa naturang ang pag-aaral, sisiyasati ng iba't ibang aspeto ng kasalukuyang compensation system. Kabilang na dyan ang mga sahod, benepisyo at allowances para matukoy ang dapat pang pag-ibayuhin. Ang magiging resulta nga ng pag-aaral ay magsisilbing basihan para gumawa ng kaukulang pagbabago sa total compensation framework ng civilian government personnel para masiguro ang patas at napapanahon na salary adjustment para yan sa mga empleyado ng gobyerno.
Ang pondo naman na gagamitin para sa compensation adjustment ay kukunin yan mula sa available appropriations sa ilalim ng fiscal year 2024 General Appropriations at sa mga susunod pa na taunang appropriations. Ikokonsulta pa ng Philippine National Police Chief na si General Romel Francisco Marbil sa Civil Service Commission kung ano ang magiging guidelines sa hanay ng kapulisan sa pagkakaroon ng tattoo. Dagdag pa nito na kakausapin din ito ang kanilang health service kung ano ang magiging epekto sakaling tanggalin sa katawan ng isang pulis ang tattoo, kung meron ba itong epekto sa kalusugan at iba pang mga konsiderasyon. Paglilinaw niya, mahalaga na maging malinis sa buong katawan ang mga tauhan ng pambansang pulisya para lalong maging mapalapit sa mga tao na kanilang pinagsisilbihan. Magugunitang ipinagutos nga ng pinuno ng pambansang pulisya ang pagbabawal sa mga tauhan ng pulisya na magkaroon ng tattoo, maging ang mga aplikante na papasok pa lang sa kanilang hanay. Narito ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Romel Francisco Marbil. Just asking po dun sa CSC po kung ano talaga yung guidelines nila. Kami po, we still maintain. Sabi ko nga, dito po sa pagiging sa police po natin, no? Hindi naman po kami pwede magsuot ng mga may kulay na buhok. Diba? Hindi po kami pwede magpahaba ng buhok. And we are diverse. Bahagyan ang pahayag ni Philippine National Police Chief Romel Francisco Marbil. Samantala, sumampa na sa 100 ang miyembro ng mga mambabatas na sumali sa pinakamalaking political party sa bansa, ang Lakas CMD, at patuloy pa itong lumolobo. 3 mga mambabatas ang panibagong miyembro ng Lakas CMD sa Kamara. Ito ay sina Representative Ching Bernos ng Lone District ng Abra, Christine Tutor ng Bohol at Julian Jambaronda ng Lone District ng Iloilo City. Mismo si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez naman, ang Lakas CMD Party President, ang nag-administer sa panunumpa ng mga bagong miyembro ng Lakas CMD members na sina Bernos, Tutor at Baronda sa isang simpleng seremonya na ginanap po yan sa Speaker's Office sa House of Representatives. Nanumpa rin bilang miyembro nga ng Lakas CMD ang aktres na si Carla Estrada. Malugod naman na tinanggap ni House Speaker Romualdez ang mga bagong party members kung saan nagpahayag ng kumpiyansa ang House Leader na magiging makabuluhan ang kanilang kontribusyon sa partido. Sina Bernos nga at Tutor ay kapwa miyembro yan ng Nationalista Party, habang si Baronda naman ay miyembro ng National Unity Party. Binigyang diin naman ni House Speaker Romualdez na ang pakikipag-alyansa sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. magtatrabaho sila ng husto upang makamit ang progreso sa bansa. Ngayong araw nga ay nakatakdang gawin ang formal ng Lakas CMD at Partido Federal ng Pilipinas ni Pangulong Marcos ang kanilang alyansa. Samantala, may mga hakbang na ginagawa ang bagong talagang administrator ng National Food Authority laban naman sa mga reklamo ng katiwalian. Ayon kay National Food Authority Acting Administrator Larry Lacson, sa kanyang mga tinugunan ay kabilang yung kanyang inaksyonan sa reklamo laban naman sa ilang empleyado nito. Bagamat kakaupo pa lamang nito sa pwesto, ay tiniyak niya na lilinisin daw ang pangalan ng kanilang opisina. Magugunit ang ilang mga empleyado at opisyal ng National Food Authority ang tinanggal dahil umano sangkot ang mga ito sa iba't ibang katiwalian. Sa paghahanda naman ng mga partido politikal para sa 2025 midterm elections, binigyang diin ni House Assistant Majority Leader at Zambales 1st District Representative Jay Congon na dapat daw ay sang-ayon sa prinsipyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga sasama sa koalisyon ng administrasyon. Sinabi din ng mambabatas na bagamat sinabi ng Pangulo ng Partido Demokratikong Pilipino na si Palawan 2nd District Representative Pepito Alvarez na suportado ng kanilang partido si Pangulong Marcos at bumabatikos naman ang ilang miyembro nito kabilang si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Iginiat naman ng mambabatas ang kahalagahan na magkaisa at tumugon sa panawagan ni Pangulong Marcos na pagandahin pa ang kalagayan ng buhay ng bawat Pilipino. Binigyang diin naman ni Davao Oriental 2nd District Representative Chino Miguel Almario ang
kahalagahan ng pagkakaisa ng iba't ibang partido para itaguyod ang kapakanan ng ating bansa. Sina Congon nga at Almario ay kapwa miyembro yan ng Lakas CMD na papasok sa isang alyansa sa Partido Federal ng Pilipinas na pinamumunuan ni Pangulong Marcos. Sa iba pang balita, target ng Commission on Elections na makapagsagawa ng maagang pagboto at mall voting para sa 2025 midterm elections para naman maprotektahan ang mga botante mula sa nakakapasong init ng panahon. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, target nga ng kanilang tanggapan na maisagawang early voting mula alas 5 ng madaling araw hanggang alas 7 ng umaga para sa mga senior citizens, mga buntis, persons with disability at yung iba pang mga may kinakailangang concern na ikonsidera. Ipinaliwanag ni Garcia na ang plano ng komisyon ay para sa early voting, yan ay para mabigyan ng opsyon ang vulnerable sector na makaboto ng maayos at hindi makipagsiksikan pa doon sa maraming bilang ng mga regular voters. Plano din ng poll body na payagan ng mall voting sa panahon ng halalan sa susunod na taon dahil may air conditioning system ang mga mall na makakatulong umano para doon sa mga mahabang pumipila o naghihintay ng mga botante kung sakasakali. Samantala, sinabi naman ng Commission on Elections spokesman na si Attorney John Rex Laujanco na hindi na papalawigin pa ang voters registration period na lalagpas sa Setyembre 30 ng taong kasalukuyan. Kailangan ng Commission on Elections na magpatuloy sa iba't ibang mga paghahanda nito at kabilang nga sa konsiderasyon ay ang preparasyon doon sa nalalapit na halalan, lalo't dalawang eleksyon ang isasagawa pagsapit naman ng taong 2025 mga kabombo, mga ka-Star Nation at yan ay parte ng mga ginagawang paghahanda ng naturang tanggapan na siyang nakatuon ng atensyon sa pagdaraos ng halalan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ngayong araw ay ipinagdiriwang yung national o ng ating Philippine Red Cross, yung kanilang pagkakatayo at ganoon din yung Red Crescent, ganoon din sineselebrate din ito mga kabombo, mga ka-Star Nation. So minabuti natin makausap sa umagang ito ang Secretary General ng Philippine Red Cross, si Dr. Gwendolyn Pang. Welcome sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide si Bombo Dennis Hamido po ito. And together with me si Bombo Everly Rico. Good morning and kumusta po kayo? Good morning, Bombo Dennis and Bombo Everly, at good morning sa lahat ng tagapakinig ng programa po ninyo. Kami po ay today, nag-celebrate po kami, as you said, World Red Cross Red Crescent Day. Buong mundo po ay nag-celebrate po nito, ng World Red Cross Red Crescent Day. Napaka-importanteng araw po namin ito. Ito po ay also birthday ng Red Cross founder o Red Cross father na si Jean Henry Dunant. So may iba't iba pong mga activity. Ang ating theme for this year's celebration ay Keeping Humanity Alive. Kasi napaka-importante na kahit saan tayo pumunta sa mga sa mga liblibang mga lugar, kailangan nararating yan ng Red Cross services. At saka sa mga pinakamahirap and very challenging na situation, nandyan pa rin dapat ang Red Cross. So we have to always keep humanity alive para tuloy-tuloy tayo makapagbigay tulong sa mga nangangailangan. Okay. Sa ngayon, 191 Red Cross Red Crescent po all over the world ang nagse-celebrate. Wow, so talagang very big event po to sa Red Cross family. Okay, congratulations po at kami masaya din na sa maraming pagkakataon nakakatuwang din po ninyo kami lalo na yung sa pagkolekta ng dugo sa ating dugong bombo. Yes, sa ng dugo, opo. Okay, Sec-Gen, may mga action din ba ang Philippine Red Cross kaugnay dun sa kinakarap po natin ngayon, yung sitwasyon natin, yung epekto ng El Niño phenomenon dito sa ating bansa? Yes po, tuloy-tuloy po tayo sa pagtutulong sa mga nangailangan na dito po sa El Niño. Ang pinaka-effect po ng El Niño sa kadamihan ng ating mga kababayan ay due to water, ay because of nagkakaroon po tayo ng water shortage.
So marami po kaming nakukuhang mga request, no, na para mag-distribute, tulungan ang ating water district para mag-distribute ng water. Meron po kaming ongoing na water distribution dyan po sa Zamboanga City, sa Mindoro Oriental, sa Albay, Legazpi, dyan po sa Negros Occidental, Bacolod, sa Catanduanes, at kahapon po sa Batangas, ang nangailangan naman po ng tulong, no, sa Santo Tomas. So, ang mga example sa Zamboanga City, more than 605,000 liters of water na po ang naitulong namin, naibigay namin. Meron po tayong natulungan na 69,000 na mga katao. Ito po ay nasa 48 barangays po kami or communities dyan po sa Zamboanga City. Sa Mindoro Oriental naman, more than 60,000 na po ang litrong tubig na naibigay natin sa 3 communities po. And then sa Albay, Legazpi po ay 585,000 na litrong tubig na ibigay natin. 20 communities po ang covered natin. Sa Negros Occidental, 128,000 na litrong tubig. Ito po ay 5,500 individuals na tulungan natin sa 5 communities. Sa Catanduanes po ay 354,900 liters. 12,296 na katao pong natulungan natin sa 13 communities. So actively po kami nag-distribute ng tubig sa 5 provinces, pero madadagdagan po yan ng Batangas. Today or tomorrow mag-umpisa po tayo. Yun po. Ayan. Okay, Dr. Pang, may katanungan din po ang aking katandem dito si Bombo Everly Rico. Bombo Ever? Yes. Kamustahin na rin po namin itong isinasagawa po ng Philippine Red Cross po na immunization program para po sa mga malalayo pong lugar. Opo, ito po ay itong immunization na ginagawa natin ay specifically po to sa measles, no? Sa tigdas. Dahil po meron po tayong outbreak sa BARM, we are present po in the following areas, no? Sulu, Tawi-Tawi, Basilan, Lanao del Sur, Lanao del Norte, Cotabato City at Maguindanao. Yan po yung mga areas na kung saan po ay meron po tayong ongoing, no, na vaccination, especially sa mga lalayong mga lugar. So today, we have already vaccinated 21,578 children since April 1. Meron po tayong 38 na vaccinators at meron po tayong 102 volunteers mobilized in 182 communities, no, ang na-reach po natin. So sa Sulu, isa po yan sa pinakamahirap na lugar na mag-vaccinate na puntahan. Tayo po ay nakapag-vaccinate ng 7,395 children na po nabakunahan natin dyan sa Tawi-Tawi, 6,709 children. Sa Cotabato po, dyan po ay 3,909. Sa Lanao del Sur, yan po ay 1,975. Sa Basilan po, 1,590. Yan po yung yan po yung mga nabakunahan na natin. Tuloy-tuloy po tayo. Ito po yung pagiging isa namin sa DOH, no, na maiwasan po ang further spread ng measles, no, or tigdas, at saka mas maging ligtas yung mga kabata natin. Ito ay madami din po tayong binabakunahan ngayon dahil nung COVID-19 hindi po tayo nakapagpabakuna. Dahil nga we gave priority in fighting against the COVID-19 virus. Kaya hindi po nakapaglabas ang ating mga health workers para magbakuna. So because of that, nag-increase po, no, yung number of yung mga target children na dapat bakunahan. Kailangan kasi ito ay under 5. Ngayon ay under 10. Nag-increase po yung age group. At saka nag-increase po yung number. Ngayon, ang rule po natin dito sa tigdas na to, sa BARM, ay anybody na children below 10 dapat bakunahan and above 6 months old. Kasi we want to make sure na ligtas ang mga bata, no,
sa anumang mga posibleng complication or effect po ng measles virus sa kanila. Ayun. With that, thank you so much, Secretary General Pang. At siguro kung at least may invitation po kayo sa publiko para dito sa mga aktibidad ng Philippine Red Cross. At go ahead po, nasa inyo po ang pagkakataon. Thank you very much, Bombo Dennis at Bombo Everly. Sa lahat po nakikinig ng programa ninyo dito sa Bombo Radio, nagkapasalamat po kami sa partnership ng Philippine Red Cross and Bombo Radio dahil hindi niyo po kami binibitawan. Tuloy-tuloy po yung ating blood drive every year. In fact, isa po sa pinakamalaking partner namin sa sa saving lives and giving hope ay ang Bombo Radio. Maraming salamat. And then sa lahat po ng sumusuporta sa Philippine Red Cross, maraming salamat. You have helped us to reach this far. Dahil po sa inyo, nagkakaroon po kami tuloy-tuloy ng programa on blood service, sa health, sa water and sanitation, sa first aid, sa ambulance service, sa disaster response, disaster management, disaster recovery, sa kasama po namin kayo. So, tuloy-tuloy po sana ang inyong suporta sa amin. At sa mga gusto pong humingi ng tulong at gusto rin tumulong, ang aming hotline po ay 143. So, makiisa po kayo sa Philippine Red Cross. Ito po ay para sa lahat. Mag-join po kayo sa amin bilang volunteer or mag-member po kayo sa Philippine Red Cross. Tumawag lang po kayo sa aming tanggapan na hotline 143 or pumunta po kayo sa malapit na Red Cross sa area niyo at alamin kung paano kayo mas makakatulong at mas maging involved sa trabaho ng Philippine Red Cross. Maraming salamat and happy World Red Cross Day sa ating mga volunteer staff. Hindi lang po din sa Pilipinas, kundi all over the world. Maraming salamat. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang Secretary General ng Philippine Red Cross kaugnay ng aktibidad dito sa International Red Cross and Red Crescent Day. So congratulations sa mga tauhan at opisyal ng Philippine Red Cross na ating pong katuwang. Samantala, Bombo Ever. Ang Energy Regulatory Commission pinaghahandaan na ang publiko sa paglobo daw ng electric bill ngayong buwan. Kaugnay niyan may pag-uulat pa si Bombo Jovino Galang. Pinaghahanda ng Energy Regulatory Commission ang mamamayan sa pagtaas ng kanilang electric bill na babayaran ngayong buwan. Sinabi ni Attorney Mona Lisa de Malanta, ang chairperson ng Energy Regulatory Commission, na dahil sa labis ng init ng panahon at nagkaroon ng ilang aberya sa mga planta ay siyang magdudulot ng taas singil sa kuryente. In the next 10 days, marireceive na po natin din yung mga bill natin. Inaasahan naman po natin tuwing summer months, talaga pong merong konting pagtataas po ng bill. Kasi year naman po, ang taas po kasi ng demand during the summer months. Yung pong taon na to, baka po paghandaan natin na may konti pang pagtaas kasi nga po, itong pumalya ng mga planta natin during the last 2-3 weeks po, ang sumalba po sa sistema para po hindi tayo nagkaroon ng massive blackout, yung mga diesel plants, ang mahal po ng fuel po ng diesel. So, kailangan po nilang ma-recover iyon at titingnan po natin kung magkano po yung namin nako-compute yung kabuuan. Kasi po iba-iba po yan, bawat utility, and we have 141 utilities in the country po. Aminado ito na walang kapangyarihan din ang ERC na magpataw ng capping sa mga generation companies, subalit kanila na itong pinag-aaralan para hindi na ipasalo sa publiko. Kasalukuyan po, wala pong regulasyon ang ERC pinapatawan or nilalagyan ng cap ng mga kita ng distribution utilities or generation companies or even distribution utilities meron siyang cap. Pero kasama po yan sa reset po nating ginagawa pa, hindi pa po tapos. Pero sa generation companies po, wala po tayong ganyang cap. So, pag-aralan po siguro namin sa ERC kung may otoridad po ba kami na maglagay ng cap. Noon po kasing pinrivatize po ang generation company. Inasahan po ay talagang bigyan ng pagkakataon yung mga generators na kumita kasi nga po, hindi na gobyerno ang nag-i-invest sa generation. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted
radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Sa puntong ito ng ating balita, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Yung prayer rally nga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay naidao sa kabila po yan ng ilang aberya bago pa man magsimula ang naturang aktibidad dahil sa issue ng permit doon sa Freedom Park na kanila dapat venue. Alamin natin ang iba pang balita hatid ng Bombo Radio Cebu. Tuloy pa rin ang prayer rally ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ginanap sa Dumaguete Mayo 7, 2024 ng gabi. Ito'y sa kabila ng pagkansela ng permit ng grupo ng lokal na pamahalaan para sa nasabing aktibidad na ginanap sa Pantawan People's Park. Gayon pa man sa kabila ng mga hindi inaasahang anomalya, hindi napigilan ang Maiso Group na ipagpatuloy ang kanilang pakikipagpulong sa mga taga Dumaguete at gayon nga napuno ng mga tao ang venue upang ipakita ang kanilang mainit na suporta sa dating Pangulo. Isa sa mga binigyang diin ni Duterte sa nasabing rally ay ang issue sa charter change na itinutulak ng kasalukuyang administrasyon. Anya na kung tatanggalin ang konstitusyon o pakikialaman nito ay tiyak na magkakawatak-watak ang Pilipinas. Kaya naman isa sa mga patuloy na panawagan ng grupo na huwag suportahan ang charter change. Maliban sa nasabing panawagan, patuloy ring isinisigaw ng mga taga-suporta ng dating Pangulo ang pagbitiw ng kasukuyang Pangulo na si Ferdinand Marcos Jr. dahil sa mga kabiguan nito at kakulangan sa pamamahala ng bansa. We are talking about the fundamental law of the land. It's the highest. Kaya nga, pag ito ang ginalaw mo, magkakaroon talaga tayo ng problema. Ginagalaw yung Constitution. A Constitution is supposed to be permanent. At least more or less ilang taon. Hindi ginagalaw yan. Ang batas, ang ordinansya ninyo sa City Council o barangay resolution or whatever, nandoon lang yan sa baba, malayo o masyado ang konstitusyon. Why? Sabihin ko sa inyo, pag wala itong konstitusyon, maghiwalay-hiwalay tayo. Ating napakinggan si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mula rito sa lungsod Lalawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañete para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang National Commission for Culture and the Arts o The Arts ay pinangunahan daw ang pagdiriwang ng Bicentennial logo ng manlilikha ng bayan na si Magdalena Galinato Gamayo sa may Ilocos Norte. Kaugnay niyan, alamin pa natin ang kabuang pag-uulat mula yan sa Bombo Radio Lawag. Pinangunahan ng National Commission for Culture and the Arts o NCCA ang pagdiriwang ng Bicentennial logo na manlilikha ng bayan o National Living Treasures Awardee na si Magdalena Galinato Gamayo. Ayon kay NCCA Commissioner Reden Ulo, ginanap ang Bicentennial logo sa Barangay Lumbaan ng Bibika. Pinili na may pangunahing mensahe mula kay Senate President Pro Tempore Loren Legarda. At papakilala sa Bicentennial Celebration ng NCCA, Chair Victorino Manalo kasama ang mga mensahe ng suporta mula sa Presidential Assistant for Northern Luzon, Assistant Secretary Ana Carmela Remillo, Ilocos Norte, Governor Matthew Marcos Manotoc at si pinili Mayor Romel Labasan. Iniharap din anya sa event ang line-up ng aktibidad para sa taon patungkol sa Bicentennial logo na nagmamarka pagsisimula ng 100-day countdown sa Bicentennial na manlilikha ng bayan Gamayo noong Agosto 13. Ipinaliwanag niya na bilang pinakamataas na ahensyang namamahala sa gawaing pangkultura at sining sa bansa, ang National Commission for Culture and Arts ang nanguna sa pagdiriwang para sa manlilikha ng bayan ni Magdalena Gamayo. Inilabas niya na National Commission for Culture and the Arts ang Bicentennial logo na manlilikha ng bayan ng Magdalena Gamayo na nagsimula ng 100 araw na countdown sa napakahalagang okasyong ito. Kaya inihayag niya ang layunin ng selebrasyon na magbigay ng inspirasyon sa mga nakakabatang henerasyon upang higit pang isulong ang natatanging pamana na manlilikha ng bayan Magdalena Gamayo at ang kanyang pamatagalang mga pagpapahalaga na humubog sa binahaging kasaysayan at tradisyon ng komunidad ng mga Ilocano at pamana ng kultura ng bansa. It is within the space that the master weaver, manlilikha ng bayan Magdalena Gamayo, finds solace and unwavering concentration. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Lawag para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Kirsty Ganitano para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio, Bombo! Samantala, yung pagtatag ng Negros Island Region, hindi lamang daw magdudulot ng pagkakahati-hati,
magastos pa ayon sa ilang pumupuna dito sa naturang hakbangin. May balita ang Star FM Cebu. Nagpahayag ngayon ng pagtutol sa pagtatag ng Negros Island Region si Attorney Marcelino Maxeno, ang lumikha ng Barog Negros Oriental at Siquijor, at sinabing kailangan pa umano sa panahon ngayon ang political education. Sinabi pa ni Attorney Maxeno na oportunidad na ito ng publiko na marinig ang kanilang boses, maintindihan ang proseso at magkaroon ng malalim na prinsipyo. Dagdag pa, nagsusulong umano ng pagkakahati-hati ang NIR bill, kaya kinakailangan na magdaraos ng plebisito dahil ito pa ang tanging paraan para magkaisang muli ang mamamayan. Gayong sa nagdaang presidential elections ay isinusulong din ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagkakaisa. Aniya, magastos lang ang isasagawang transition, maaantala ang mga serbisyo at hindi pa umano matitiyak na maaprubahan ng regional level kung anuman ang administrative concern ng provincial level, kaya umapila ito kay Pangulong Marcos na i-veto na lang ang NIR bill. You know, in the long run, it's not only divisive, it's going to be expensive. If there's a case, ang government, how much will it cost the government also to resist that case? Ang courts, imbes attending to more pressing matters like criminal cases, etc., ang mga prosecutors, ang mga investigation agencies, attending to this case. This is expensive for the petitioners. Kaya naman question, it is also expensive for the government. And worse, kaya ang government is using our money, people's money. Sumang-ayon naman si Father Hendrix Alar, ang spiritual director ng Diocesan Organization of Renewal Movement and Communities, at kanyang sinabi na malaki ang epekto ng politika na nagresulta sa kanila ng pagkahati-hati sa Negros Oriental maging sa Siquijor, kaya marapat lamang ang isang political education. Kung mayroon pa umano nito, hindi na basta-basta pumapanig ang isang individual at alam na ng mga ito ang kanilang karapatan. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ang first ever daw na flying taxi sa buong mundo ilulunsad doon sa Dubai sa taong 2025. Kaugnay niyan, alamin po natin ang kabuang detalye mula sa Bombo Radio Iloilo. Ilulunsad sa Dubai, United Arab Emirates ang kauna-unahang flying taxi sa buong mundo. Ayon kay Bombo Chris Damon, international correspondent sa Dubai, ang eVTOL aircraft ang binuo ng United States-based company na Joby Aviation. Aniya, sa pagsimula ng operasyon sa 2025, lilimitahan lamang ito sa mga opisyal ng gobyerno. Ngunit pagdating ng 2026, magiging bukas na ito sa publiko. Sa pamamagitan ng flying taxi, ang halos 1 oras na biyahe mula Dubai papunta sa Abu Dhabi and vice versa ay magiging 30 minutos na lamang. Una rito, inanunsyo ng aviation ang paglagda ng kasunduan sa Road and Transport Authority ng Dubai upang maglunsad ng air taxi services sa Emirate. So actually, the taxi was launched 2 years ago by the Chinese people here, but I didn't know na bakit hindi siya nag-pursue. Pero right now, the government is trying to pursue it by Netherlands company, and then they ordered about 100 taxis that it's been going on right now. It's going to be launched on the end of 2025, and then the government and the special people are going to be the first one to be the passengers of these taxis. But in the 2026, there is a rumor as of the moment that it's going to be open to the public. Si Bombo Chris Damon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, naitala mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang palitan ng piso kontra sa isang US dollar, umaabot ito mga kabombo ng 57 pesos and 22 centavos. Yung Hong Kong dollar naman may kapalit ngayon sa Pilipinas na 7 pesos and 31 centavos, habang yung Singaporean dollar ay pumapalo ng 42 pesos and 36 centavos. At yung Saudi Arabian Rial may katumbas na 15 pesos and 25 centavos, habang ang euro
ay pumapalo naman ng 61 pesos and 60 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin ang pagsubaybay at dito ay matutunghayan yung mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng Facebook Live. Matutunghayan dyan sa Hilagan, Luzon ang mga programa ng Bombo Radio Kawayan, Bombo Radio Dagupan sa lalawigan ng Pangasinan at Bombo Radio Baguio naman dyan sa City of Pines. At naka-live din sa Facebook ang mga programa ng Bombo Radio Legazpi. Diyan din po sa Cagayan Valley, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw at sa May Ilocos Norte, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang doon naman po sa Bicol Region, maaari niyo po din tutukan ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Castor Nation, bago po tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayong samahan kami na manalangin ng Orasyon Perata for obligatory prayer to request for rain. God, our loving Father, creator of our earth and of the universe, and of all the wondrous elements of nature that sustain your living creatures, we humbly ask you to grant us relief from the extreme heat that besets your people at this time, disrupting their activities and threatening their lives and livelihood. Send us rain to replenish our depleting water sources, to irrigate our fields, to stave off water and power shortages, and to provide water for our daily needs. At your command, the wind and the seas obey. Raise your hand, Almighty God, to avert the continuing rise of temperatures so that your people can engage in productive undertakings and our young people can pursue learning in tranquility and comfort. Merciful and generous God, open your eyes to the richness and beauty of your creation and instill in us a deep love for this earth and all that is in and around it. Teach us to be wise stewards of your creation so that we may always use them responsibly and protect them from the abuse and exploitation. At this time of crisis, dear Lord, move us to share more, to serve more, and to love more. Loving God, Father of our Lord Jesus Christ, you entrusted the Filipino people to the special care of Mary, our Mother. Listen to the prayers that we bring up to her, our Blessed Mother, to intercede for us for the protection of our land and our people whom she loves. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady of Guadalupe, Pray for us. Saint Rose of Lima, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 1 minuto na ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. May kagasunod sa Bacolod, Negros Occidental, agaplag na panatuntunan ng bombohan ay big time. Sa karon nga daw sang Miyerkules sa petsa 8 kita sabayin sa bulan sang Mayo tuig 2024. May kopod-yalagan Bombo Ponce Espino, tugtog bitalas 10 ang takna sa ning aga sa pagadulo sa kapagpatpat sa pila ka badalaguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pila ka mga dalaguan nga mabalita sa patag sa Nampang, kag sa artista. Sa
kita pag-aobdan man sa bugos sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa rin nga mga Bombo correspondent sa Bombo Volunteer sa magatagman sa pinakabadaraguan nga mga balita. 3 minutos na kaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Ang temperatura sa bahin sa surat sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental yara sa 26 tubtob sa 37 degrees Celsius. Sa ginapahayag kag ginalauman man sa gihapon ining mainit kag mapaang nga panahon. Subong adlaw sang Miyerkules. Kay na sang aga, no? Pag-obserbar naton mga pasado alas 5 o sang aga pagpadulog ta diri sa estasyon sa Bombo Radio, diri sa may area sa Bisakino Drive to. May mga pagtupa sang manipis nga pag-ulan, no? Kay na sang kagahon. Kay na pagbugtaw to sa aga mga alas 2 to na kagwa kita bla, no? Kay ginpukaw kita sa ilhion ta. Lantaw ko ang bintana, basa ang ang atop, no? So nagtupa gid no, manipis pero hindi nato batsagan bangod nga ti sa kakapoy naton kag tulog kita. Hindi tambatsagan na manipis nga mapagtupa sang ulan. 5 minutos sa kaligad sa taknang Rason sa aga no 13 doon pila ka mga daraguan naton sa nga mabalita. O sa aton sa nga top stories of the day unahon tanay no ining mga balita nasyonal. Bisar nga ti wala kuno gintagaan sa permit pero si President Rodrigo o former President Rodrigo Duterte makopdanan niya sini upod kaday kuana no kaday anay spokesperson Attorney Harry Roque no kagiban pagid sini nga mga may-ara sang papel no sa ato sa susunod sang una no sang nagapungko sa bilang presidente ang nagupod sa rally ti way ginatagan permit sa Dumaguete pero dayon ang ila sa rigagin pregayon nga prayer rally. Sa buloon nato ni karon anong sa likod sini anong dugang assessment pero ti kagabi do nagpahayag na to sa Tony Jumax Ortiz nga do preparasyon na kuno sa eleksyon. Ang ini nga rally pero buloon tabi ni karon no sa partya sang bayan muna kung ano gid ang sa likod no sang sining gid paligayon nga rally dito sa Dumaguete. Kabalo naman kita kung anong nagakalanabo subong no ay paglagas man sa former administration ang ining sa bahin sang Kuanawa no sang warrant of arrest niya nga ginapaabot sa bahin sang International Criminal Court kon ICC. Ang parayon nga investigasyon nga ginapatigayon dira makaban sa Senado sa Committee on Public Order and Dangerous Drugs and bagi Senator Bato de la Rosa no nga kuno ining nag-leak nga dokumento no para iya makabanan sa bahin sa sining paggamit sa illegal nga droga sang aton former president o kon sang aton nga present president no Bongbong Marcos upod sa actress nga si Maricel Soriano. Kasunod sa rin makabanan si Senate President Juan Miguel Zubiri no ang nagparugyan sa iya sining kasubong nga mga senador nga ti ang ining pagpaligayon sang mga rally no so maging mahinalungon ang mga senador diri sa sining ginapatigayon nga mga rallies no bangod ban sang sining pagpanugyan hindi paggamiton ang Senado nga hearing para sa political persecution. So ti ano gidaihan ang sa likod sini di makabanan no kay daw subong no ining kampo ni Duterte daw nagapagwa karon to nga ti mangin oposisyon man no sa sining administrasyon. Wala nang isa sa mga nakitaan ko no nga daw matamat na sagwa no kay daw gusto nila nga kilalahon man no nga sila ang oposisyon sa administrasyon ni President Bongbong Marcos. O sige dugangan nato na karon no adri sa ato siri nga pagalagad no kay ti para sa akon daw ginipulos ining hearing ini no sa Senado kay bangod ban no nga ti nagauyang nagtasang tiyempo tada no hindi amo ni ang kinahanglanon naton no iniblang batasan tabla nga ti kun natapos sa eleksyon dili pa ta Japon maguntat no way pa ta Japon ya sang kuntatan sa bahin sang pila ka mga kuan no pila ka mga pagbato naton sang kapedihan tabla natapos ang termino ta magsagad pa kita iya ka kote sa nadasang dalaw sa eleksyon so tagaan tabi anay sila ligwa no nga baka pangalagad mas sa pungsod ta kasi una sa inyo ti ginasuportaran man kamo no gina idolo man kamo gina palakpakan man kamo so
tagaan ta sang ligwa ang ading adbesasyon nga maka-perform. Ti karon ko sagad yung man kayo guta nga guta kasagad yung man niya ka kuti ina ti paano kita mag-isas ni Pilipinas do hindi niya makatakod ya karon ko ay kita sang pag-isa in terms sa bahin sang politika diri nga kadamak nang gadaan sa sistema ni sang pamulitika. Ang isyu sa West Philippine Sea isa ka seryoso nga isyu amo ini ang tutukan tabla. Abi mga senador, mga isog kamo da, no? Hindi nga pag-abot kayo sa isyu sa West Philippine Sea, itlog nyo nagsalaka sa agtang nyo. Be, awayan nyo to bing China, be, habuyin nyo bisang kwanda, no? Sang suporta, ang bilog nga Pilipino, de, ang pungsod Pilipinas. Para nga ti maaway tang aton nga, kwano, pag pangapin sang aton nga teritoryo. Hindi nga wala sang pulos kag daw susa, no? Ang iban daw, niya sang una ko no, daw idol na gid si former President Rodrigo Duterte. Pero subong to, sobra pas basura pagtulok kay Duterte. Pero naglain ko no. So ano mga twist ang balantayan naton sa sining nagalapit nga 2025 midterm elections. 10 minutos sa kaligat sa tak ng lasotso sa aga ano pagid ang mabarita naton. Diri man sa aton nga pagpalagad sa lawasang pungsod no ang Israel no ang pilit na gid makabanan nga magapanigayon sa military operation sa Gaza kag nagatuyo nga ilwayon ang mga bihag kag pulbuson ang Hamas. Dito mo na gid ni no ang last recourse no sa Israel basta ako ya sa sinima panindugan kag pahayag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu no daw laka ka lang ni kakita sa iyang ang mga nagakawas nga tinaga sa iya sining wa niya ginatuman. So tumanon niya gini, no? Sambal niya nga pulbuson ng gidang Hamas, ubuson niya gining Hamas. Imagine, no? Ginuna-unahan, tapos anay nga atakihon kag balikan man, no? Sang Israel, hindi bala nga nagapahimuyong ng Israel, no? Kakutani, timamitinan na naton tubla ang peace and order to, no? Sa tunga sa sing kinagamo da sa aban sa Gaza Strip o kung sa border da bla. Abot na nung gadgad ng insultan sa tipalo ang ulo sa mga Hamas militants niyo. At akihon to ang mga soldado sa Israel nga damo man to nagkalamatay sa pag-atake lang sa talikdan nga October 7 madusintos at on the spot ang nagkalamatay nga mga military sang Israel ti karon kay nagbalo sa Israel sa lapas ang Israel. Ti ang Amerikano nagagwa-gwa man no sa siring nga sitwasyon. Kaya makabig ito perti man ang pagmulay ni US President Joe Biden sa kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ang UN entraman kada hindi na kuno makatarong makatarong ang ginhimo sang Israel ti si ang pamangko sino nag-una sin riyaw. Kung hindi mo ni sang Israel pagpubluson ang Hamas militants hindi Japon mo untat kinagamo da. So kung kamo gurog sa sitwasyon sa Israel guro base amo maning mabatsagan nyo. Sige, no? So sa mga balita lokal no diri sa aton sining nga pagpalagad ang aton sining kuan no nga West Visayas Regional Athletic Association meet di natapos na no kahapon. Congratulations kids sa team sang Iloilo. Ang sa bahin sang secondary sa elementary kag secondary level no, champion diri ang Iloilo do pati guro to sa Paralympics si Iloilo man no. Do dako-dako man to nga banse no, sa diri standing sa gold medal, no, sa diri makaban ako sa medal tally sa Department of Education Western Visayas. Si DepEd Region Director Ramir B. Oitico no ang dako gid ang pagpasalamat sini no sa probinsya sa Negros Occidental no sa pag-host sang sining nasambit iya nga kuan no nga pahampang no so ang pag-promote sa ginatawag nga sportsmanship no para sa aton sining nga mga kuan no nga mga kabataan no so ti although sa sining level nga kwentuhan ay kita pro pag-abot sang palarong pabansa sa palabuton sining nga bulan sa Hulyo sa Cebu ang mangin host ya ang Cebu City kag ang Cebu Province no. So ululupod man tan ning Japon. No, so ang masunod no nga magauyat sang renda no sa dili makabaran sabay sa Webra Amit 2025 ang probinsya kang Antique. Ridto naman kita maagto sa Antique.
sa dason nga tuig, no? Pero pamangkot abot ko kung makaupod pa nito ang kwan ang Negros Occidental kati base ko bala mag-operate ng aton nga Negros Island region bala ko nira ha. NIR. No, so ti kun NIR nakita ti Negros Island Region Athletic Association meet na tayo. O ko nira ay no, kumadayon. O ti sige, no. So pagalik ti way pa man no. So ti base kun may isa pa kita ka pag-upod sa Region 6 no sa Webra Amit 2025 dito sa probinsya kang Antique. No, sa bahin sa Lacson sa ato gobernador, ti dogi question nga ito ni Gobernador Bong Lacson, yan ti base bala ang Iloilo, nag-hire bala sa mga imported nga mga coaches bala, no, kay mga players, ti mga players, dugay na ang issue ya sa pag-pirate sa mga players, dugay na nang ginahimo sa Iloilo. No, so mga players, ganito, ginatagaan nila mga dalalagko nga mga scholarship grants, no? Ti kung ikaw to, isa ka player, kag may kong player, kag operan ka to sang Iloilo, nga tio aring allowance mo himuon tabi 50,000 ang allowance mo kada bulan libre pang pa-eskwela mo himuon ta 100,000 hindi ka tikon ako alyak man ko to practical naman lang ta subong di ba tiko player hindi pa ko no so ti mo na bla selection best of the best ti amo na kurong rason kung nga nagkalampion ang ini mga kwan sa Iloilo ti grabe bisan ano lang nga event ya daw ginabiyaan nila permi ang Negros no Occidental sa una sa basketball sa football why gid sila pagdaog no sa kwan sa Negros Occidental kag sa overall pero subong ti gabi na utukan man niya kung sa bagay pa-wise man lang niya kag patanda-tanda man niya utok mo tiya mo nagambal nila no if you cannot beat them join them namo na kuno ang hambal nila pero sige lang to nawayon tanan niya sa patas kuna ko no ti ko ano mga resulta ti batunon ta no so ti wala man kuno hambal sa Iloilo nya wala man kami nagpang pirate sa mga kag nag-hire sa mga coaches gid nga mga lagting no ti ko ay sa mga coaches sa mga players ya purely taga Iloilo magid ne kasi iban sa taga Antique man iban sa taga Rojas taga Capiz man iban sa taga Aklan iban sa taga Negros Occidental man no so kung mag-amo sina dapat ang guidelines pag-uhunta no kay ti galing kay iban kasi ti diri man nag-eskwela sa amo Iloilo ti kuaw na mo sa amo naman lang na isang nimo mo ko dito mga nami ka players kag daw ka mayo gid no kuaw nila to tapos transfer sa mga private school sa Iloilo pero taga Aklan siya pero klimo na yung taga Iloilo kay diri ang eskwela mo kanya-kanyang discards anyway ati natapos na no ang Webra Amit 2024 no nga naging talunsay kag General Peaceful man anyway tinagapasalamat gid si DepEd Region 6 Director Ramir B. Oitico sa akomodasyon no kag being hospitable nga pag amuma no kay kita may ara kita sa kwan mo no tawag hospitability grabe man ta magamuma basta mga Ilonggo no mga Negrosanon kay isa man lang kita ka dialect dire no so amo kita na magamuma kung kita naman makadto to sa ilati balikan man nila kita sa maayo nga pagamuma despite nga gina kulang kita sa supply sa tubig di subong pero duay kita pati sa reklamo ngati may players tong way nakapaligo pag ni way tubig sa pag burnout masang sistema sang aton nga supply sa kuryente ti mahilo kay daw ginbugayan kita ang Visayas ti daw nagbalik na sa normal nga status no hindi kita red alert hindi kita yellow alert nga status ti sige mga balita lokal lugang no diri karon sa aton nga pagpalagad ang aton nga vice alcalde si Vice Mayor Elcid Familiaran personal nga nagpadulong dito sa may bahin sang Senado sang pungsod Pilipinas no agod nga idulong ang ining resolusyon no gagin pasar nila last Wednesday resolusyon nga ti nagapahayag no kag tinutuyo no sa didiri makabanan nga matun-an pa gilayon o kon ma-review sa didiri sang Senado sang pungsod Pilipinas no ang ining PUB modernization program no sang pungsod Pilipinas no ngati sang mga previous administrations pa ini no na tigayon no sa didiri makabanan pero
ti danog salo namlang ini, no, ang aton sining administrasyon subong, no, gindulong sa didiri sa House of Senate kag House of Representatives ang kopya sa resolution number 371 series of 2024. Ang ining resolusyon nga nagahingyo sa Kongreso pinaagi sa House of Representatives kag sa Senado nga mapadasig pasar ang tikang para masolusyonan ang ginatubang nga problema sa transport industry angot sa public utility modernization program sang aton gobyerno. Ti concern gid, no, ang aton sining City Council sa sining no, sa sining sitwasyon karon sa aton mga transport groups. Ining wala nagasulod sa consolidation sang PUB modernization program, no, nga muning labing una nga maapektuhan, no, sa dili makabanan sang sining nasambit nga pagdula, no, sa dili sang prangkisa sang mga traditional jeepney. Kuanto man karon ang reaksyon sa mga transport groups diri sa sa syudad sang Bacolod. Samtang gradugang pag nga babalita, no, sugpunan naton ining suspensyon, no, ni punong barangay Noli Villarosa. Ang anom ka bulan nga suspensyon, ba masakit-sakit man ini, no, nga suspensyon ni Kapitan Noli Villarosa. So nagapungko na subong nga OIC mo si number 1 kagawad, no, Luz Atienza, no, kay siya nadala man ni sa sining kaso ang grave misconduct, no, kag abuse of authority sa bahin sang administrasyon ni Kapitan Noli Villarosa, no. So kay ini nag-ugat bangod sa reklamo, no, ni kagawad Joan Sonota, no, bangod man sa sining delayed nga sweldo. Ti ginahimo kuno based sa reklamo, no, kag ginahungod nga i-delayed ang sweldo sa mga empleyado sang barangay Tangob, no. Kag nagasulod dira sang pautang, no, ga-offer sang pautang sa 10% nga saka ang kuno asawa ni Kapitan Villarosa, no, dira sa barangay Tangob, no. So ti bangod nga delayed ang sweldo, mapilitan ang mga empleyado nga magpangutang, no, pero pagbayad may saka. Kag pag-abot sang sweldo ginahawid. No, so ti hindi na pwede, no, kay because man nga ti a sort of conflict of interest ina, no, kado mahulog pa na gani sa graph mo, no, ang inang nasambit iya nga mapautang da, no. So pero nakuha reaksyon diri sa kagawad Sonota kay siling yati dudugay naman to reklamo, pero nga amo gini kuno ang hatag suspension sa ombudsman. Ti depende man iya sa merit o kung sa bugat kabugaton sang kaso gin-file ninyo da. Kay ti subong kuno do nag-ayuhay naman sa lati, why may problema kung nag-ayuhay ka mo da, no. Ang ombudsman niya masunod man lang niya kag ma-proseso man lang niya sang kaso, no. Kay isang una sa nagfile na kamo kaso, hindi pa man kamo mayuhay da. Kay kung nagmayuhay na kamo na sang una, no, why na file ang kaso? Ti abi nyo na pabayaan na to kado nagtulog lang ang kaso, no. So sa Office of the Ombudsman, ti ombudsman hindi man ay maguntat, no, sa diri sa pag asikaso sa nadra sang sining nasambit nga kuan ano nga mga kaso nga ginapalabot sa ila sa nga talatapan. I-try tabi karon ang linya to, no, ni punong barangay Villarosa kung makasabat siya kado ay kuno naga-pick up sang call mo. Si Cap Noli better singan tabi karon para makasabat man sa. Pero ibalon ta ni karon, no, ang parugyan sang nagpungko nga punong barangay dira OIC until December, 6 months ini nga suspension. Kung anong maminsahe niya man sa mapuluyo dira sa barangay Tango. Sige, no, sa dugangan nato niya ining pila ka mga impormasyon kag mga balita. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 22 minutos sa kaligan sa tak na alas 8 sa aga. Magabalik kita tagla kita anay sa pila ka mga panumdom adente tutok kita, no, sa mga issues naton nga matopiko nakalinyada subong nga aga. Magabalik kita pagkatapos kinamang sinis. Standby. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtub duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtub duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas,
Diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 kasimana o kun 10 kasimana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tion sentig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanugyan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon
danon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sa tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kung yara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pag-iagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Ang sunog mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kon i-unplug ini sa socket, ilabinagi sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas?
Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang Paran sa aton nga pagpalagan, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 34 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Para ka po nagapati diri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Sa aton sa ring nga makota at the same time sa aton nga mga kabombo, no, kahapon hindi pa magid siguro siling totaling wala na sa may nabilin nga mga supporters, no, ang aton nga former administration. No, ina sa persona ni former President Rodrigo Duterte, no? Kay ti daw kagulpiada malanggani ang ila sining announcement, no? Nga may patagonon silang prayer rally, no? Dito sa may bahin sa Dumaguete City sa Negros Oriental. So, makapila na daw kaduha na ka beses, no? Ini sila nga nagpatagonon sa prayer rally dito sa Davao. Upon sa mga supporters ti Sempring Davao, give it to the Dutertes, no? Ila magidada teritoryo. Ila magidada kwan ng Baluarte, no? Ang Davao City, no? So nag-try sila, no, kadto out of town, no, para nga magpatigayon sang sining prayer rally. Tiara, no, siyempre visible gid, no, ang anay spokesperson Hararoke, no? Nga nagaupod man. Kung isa galibog ulot ta, no? Matingala kita anong tinutuyo man, no? Sinidiri ni Duterte nga patigayon sa sang rally, no? Nga nagaamat-amat sa gwa to gain, ang purpose is to gain more of the supporters. May kinanglan siya, no? Daw isa makasahi sa pag-twist sa istorya kay ti kabalo naman kita kung daw ano ka delikado sa sitwasyon karon sang mga Duterte, no? Para nabi sa iya ang iyang ginapaabot nga warrant of arrest, no? Nagikan sa bahin sa International Criminal Court, no? O kon ICC. Kag at the same time ti ining kaso man sa iyang number 1 supporter nga wanted man subong nga until now wala sa Japon madakop, no? Ang televangelist nga si appointed son of God, self-proclaimed appointed son of God nga si Pastor Apollo Kibuloy. Ang issue sa droga, no, sa kay President Bongbong Marcos nga daw ay gani pulos nga classic ka mga issue ni ginatutukan, ginaimbestigaran pa, ginuuyangan pa sang tsimpo sa Senado sa pagpumuno ni Bato de la Rosa, no? Tini man bot silingo ko nagagamit kay sang droga to, malain ka na gid nga tawo. May mga drug dependence gani kita nga nagkalapriso. After sa pagkapriso, no, nagwa sa prisuhan, nagbago. To mamom na bla. So ini bla nga sa mga giho tabla ko pwede likawan tabla, no, nga maka-create sang chaos o kinagamo, no? Ang lain pa kay kita pa ang gagahod, no? Sila pa yung gagahod o gabalik pa sa ila, no? Ang ining pagahod na subong at ipakita nga
may pwersa pa, no, da muna, no, silingkot ti way pulos ini, no, way pulos ang ining paggubata sang adversasyon subong ati silingko gani kayda, sang una sa inyo simpo, suportaran man kamo, ginapalakpakan man kamo, ginadayaw man kamo, ginapiestahan man kamo, no, ti kay natapos na, may eleksyon na, tapos ang term, may eleksyon, bago naman adversasyon, so, it has give him a chance, no, sa didri nga ti maka serbisyo man kay basi kon ang pagserbisyo sang administrasyon subong malapawan niya pa ang serbisyo sa Duterte sa una. Subagay no gito abing serbisyo to ang pamatay man lang to sang mga drug suspect o braya to, no, sa administrasyon nasugo yung mga kapulisan, no, nga makapalain pa sa subong ati hindi na sa presidente kay ginabutlagas sa subong kay maital-ital man siya, no. So may mga porsyon sa dire, ako ya ginakompormuhan ko niya ining kausa Manila sa Duterte ining pagbalabag sa pagbago sa atong konstitusyon o pag-revise, no, pag-amend, no, sa atong konstitusyon. Actually tingin na front mo lang ini gani, no, ang ining constitutional amendment sa bahin sang foreign policy naton, pero ti ginudugangan naman sa punta dira nga kuno ini total nga nga amendment sa aton konstitusyon. Isa dira ang pagpalawig sa termino, no, sang siring nga mga nagapulungko sa pwesto karon ti batas, no. Kung matabo ina, do you think nga malinong si Marcos, no? O nga term extension pagid siya. Tindi na lahog subong, no, nga magsiling ka nga ma-term extension pagtapos tapos mo na atong konstitusyon mo, no? Kung 6 months, kung 6 years ka lang gid, no, hasta dra. Pero gali kay ti pangabay tala hindi ta napagdabukan pa bala, no, ang matawo nga magtumar sang kaakig sa sining administrasyon because lang sa sining hindi matuod nga mga impormasyon. Manabala, no? So mag-ugyo na lang abi kita kag magbulig, no, kung paano to patinad, ang aton sining pungso. Do ari pa isa pagit kung nga daw nagagahod ni si Duterte nga nagagwa kay because man sa sining ginapahayag gentleman's agreement, imbestigahan gini siya sa Senado kag sa House of Representatives, ti malalaman niya gid ni, no, ang matabo man sa iya no, di ba? Kung magsugod ng investigation. Pero pamatian ta ang ngayon kabahin sa pahayag sa rally ko sa pasugtan to gahapon sa Freedom Grandstand sa Dumaguete kag sa tubang sa Capitol sa Negros Oriental. Nagrally sila sa isa man ka lugar dito, no? Pero may nagupod man Japon, no, nga mga supporters niya. Ari si President, former President Rodrigo Duterte. Salita, maski saan-saan, at tayo'y nagbibigay ng sentimento kung ano ang nasa utak mo. It's better na ganon, kaysa you do not agree with government at dismayed ka o hindi mo nagustuhan na pigilan ka magsalita. Yung iba kung ganon, pupunta na lang kami sa bukid. Dadali na lang nito natin sa armas. Hindi na naman ako makapagsalita kung ano ang damdamin mo. Kaya pinaka-sacred talaga ito. No. What is ironic? What is incongruous nito? Nakakatawa, nakakagalit. Nadaanan ko yung Freedom Park. Yun sana ang gusto namin. Pagpunta kami rito, naghingi kami ng permit. Binigyan kami. But nung araw na dating kami, binawi yung permit at sinirahan yung Freedom Park. Kung ganun lang naman ang gusto nila na yung Freedom Park para lang sa kanila at yung hindi na sumusunod sa kanila o ayaw sa mga ideas nila,
Hindi pwede dyan. So, bakit ninyo pinangalanan ng Freedom Park yan? Okay, no? So, manang kabahin sa forward mo to sa 6 minutes forward gamay. Sa 6 minutes, no? So, karon balikan ta lang na, no? Ang ining sabahin sang pahayag niya dugang kay sa mga 6 minutes na abala to, may ara na da sang porsyon parte sa konstitusyon. Sige lang, no? Balikan ta lang na karon but this time kuanta na sa reaksyon, no? Sa didri si si Attorney Carlos Sagane Zarate, Executive Vice President to sang bayan muna. Ano mapaglantaw niya sini kayo? Ti ambali former President Rodrigo Duterte, no? Nga sige ti dalon ta lang imasaka na tas bukid dalon ta lang ni sa armas. So ini nga mga statement ni former President Rodrigo Duterte, no? Makabiolate ini sang sining ti citing for sedition siya. Cite or citing for sedition, no? Nga argumento kay ti nagapanawagan sa mo, no? Nga masaka sa bukid kapag kagdalon na lang sa armas. So daw hindi na mo ambot tarong pa rin si former President Rodrigo Duterte. So nagrabe ka high level ang respeto nato na siya, pero since wala na sa pwesto, no? Daw nagbago siya. Kag because may edad ti pila na 78 years old na siya, base ko dala na ni sang iya katugalingon. Kag naguli ano na siya. Check na to. Executive Vice President, no, sang bayan muna, Attorney Carlos Sagane Zarate. Attorney, may aga sa Bombo Pons ni live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. May aga Bombo Pons. May aga man sa mga kasimanwata dira sa Bacolod. Kag sa bilog nga Isla Sang Negros. Good morning. So ini reaction sa sining paglibot, the first time ini nga nag-out of town, former President ka nagpatigayon sa prayer rally, no? And sa mga sa prayer rally hapon sa Dumaguete, do may mention sa to nga ti mag-amo sini masaka na lang ta sa bukid kag dalon ta lang sa armas, no? So any reaction sini daw may punto ehan sini diri sa balasihan nga iside sa for sedition, attorney. Well, una Bombo Pons, slight correction. Sa Tagalog na tayo, attorney. Una siguro Bombo Pons, may kunting correction lang. Hindi naman ito yung una, no, na nagkaroon sila ng rally out of town. Kung matatandaan mo, nagkaroon dito ng rally doon sa liwas sa Metro Manila, no? I think sa Quirino Grand sa Cebu, no? Nagkaroon sila ng rally sa Davao. Una-una yung Davao, no? Parang nilaunch nila yung sabi nilang maisog, no, na grupo, at sinabayan nila yung rally naman ni Marcos doon sa Quirino Grandstand. After nung Davao, kung saan binatikos nila, ito yung unang rally nila na tinawag nilang bangag si Presidente Marcos. Sinundan ito ng rally naman sa Cebu, no? Okay. After ng Cebu, gusto ata nilang mag-rally sana sa Bulacan, hindi ito natuloy. So after Bulacan, ito na yung sa Dumaguete, no? So ano ba itong mga so-called prayer rally na ito na wala namang prayer, kundi ang nakikita natin dito ay yung pagbabatikos nila, no, sa kasalukuyang administrasyon, no? So una, ito yung nakikita natin na talagang yung sinasabi nilang unity team ay wala na yon. Basag na yon, no? Dahil yung kampo ng Duterte at kampo ng Marcos ay malinaw na nagbabangayan na. Pangalawa, ang tingin natin dito, pumuposisyon itong kampo ni Duterte, no, na sila yung oposisyon daw sa kasalukuyang administrasyon, no? Para kilalanin na oposisyon sila. Oo, umaasta silang oposisyon sa kasalukuyang administrasyon. Pangatlo, ang nag-trigger naman talaga nito, Bombo Pons, kung maalala mo, nung usapin ng pondo ng Vice President, no, yung confidential fund, no, ultimately ay inalis ito, no. Doon naman talaga uminit at parang pumutok yung butsi ng tampong Duterte dahil wala confidential fund si Vice President Sara at saka yung the DepEd, no, ng confidential funds.
Tapos sa mga sumunod na panahon, kung maalala mo, ang isa pang nakatrigger nito kaya nagkaroon na ng biyakan ay noong pinagtatanggal sa House of Representatives yung mga kaalyado ni Vice President Duterte, no? Una na diyan si former President Arroyo, no, na sa pagiging senior deputy speaker, ginawang deputy speaker at talagang tinanggal na rin, no? Dahil nga sa may mga bali-balita na gusto nila agawin yung leadership ng House. So, dahil doon, kung maalala mo, nag-resign si Vice President Sara sa kanilang partido sa Lakas NGCD, no? At tinawag na tambaluslos. No, may tinawag siyang tambaluslos, no? So, ito 'yon, no? Mga nag-trigger. Tapos nitong mga nakaraang mga araw, uminit naman din yung usapin ng West Philippine Sea, no? At itong balikatan exercises, no? Dito sa Pilipinas, no? Nagkaroon na ang China, agresibo sa West Philippine Sea, at itong Amerika naman naglulunsad ng balikatan dito, at nakita mo yung hatian na yung grupo ng mga Duterte ay parang kumikiling talaga sa China, no? Si Marcos naman ay pakita na talagang pro-US siya. So ito yung mga factors bakit andito ito, no? Siyempre, siguro pwede rin nating tingnan ito, Bombo Pons, na naghahanda na yung grupo ng mga Dutertes ngayon pa lang, no? Ikot na sila dahil pinaghahandaan nila ang 2025 senatorial elections and local elections, at in the long term yung 2028 kung saan malinaw natatakbo talaga si Vice President Sara as presidente. At ngayon pa lang hinaharangan na nila yung mga tangka na hindi matuloy daw, no, yung election sa 2028 dahil meron itong gumugulong ngayon na People's Initiative, no, or CHATSA. So, yan yung mga factors na nakita natin. Bakit umiikot itong sina Duterte? At syempre, meron pang isa dyan, yung personal na interest nila, no, na parang may plano silang magtatakbo uli, no, ng senador mula sa pamilya nila, either si President Duterte or itong Mayor Basti Duterte ngayon ng Davao City. Okay, so ganun ba, no? So, pero nakikita natin, no, may mga iwan ko si Attorney Vic Rodriguez ito. Yes, yung dati executive secretary ni Marcos ay nasa kampo ng mga Duterte ngayon, no? Si Attorney Glenn Chong, na dating nasa kampo rin ng mga Marcos, ay nasa kampo ni Duterte ngayon, no? At syempre, si Harry Roque, yan yung mga pambato nila ng mga speakers, no? At syempre, hindi mo rin maiwasan, Bombo Pons, no, na isa pa palang factor na pwedeng tingnan natin dito, no? Na kabahagi ito na sabi nga ng iba, i-destabilize, no, yung present administration, kaya naglalabasan itong PIDEA leak, no. Pero isang factor na tingnan mo dito, dahil nga mainit yung usapin ngayon, maugong yung usapin ngayon, na maglalabas na ng warrant, no, yung International Criminal Court, no, na alam naman natin na ang pangunahing respondent dito ay ang dating Pangulong Duterte, no, at yung kanyang mga dating mga minions, no, kasama na diyan si dating DOJ Secretary Aguirre, si Senator Bato dahil siya ang Chief of Police noon, at marami pang iba. So mainit yung usapin na yan, no. So merong nagsasabi, ang tingin nila na ito ay para may iwasan yung ganong senaryo, kaya gusto na siguro nila, mananawagan ngayon na i-impeach, no, para pumalit na sa mga rally nila. Naririnig mo naman yan, Bombo Pons, no? Hindi ko ito gawa-gawa, pinapag-resign nila si BBM, no? So pag nag-resign ba si BBM, sino ang papalit? Di siyempre yung Vice President, no? So yun yung mga senaryo, no? Ang masaklap lang dito, Bombo Pons, no, na hindi ito para sa interes ng mamamayan, no, na lilihis tayo sa mga importanteng issues ng bayan ngayon, no. Halimbawa, matindi ang kahirapan dahil nga sa dinaranas nating matinding pagtuyo,
no, or itong drought, no, ang ating mga magsasaka hirap na hirap. Ang ating mga manggagawa dumaan na yung Labor Day, hindi man lang napagbigyan yung panawagan nilang tumaas yung kanilang sahod, no. Ang ating mga ordinary jeepney drivers ay pinilit pang pahintuin sa kalsada dahil sa pinipilit itong jeepney modernization program, at marami pang samot-saring issues na naiisang tabi dahil dito sa mga naglitawang usapin na ito ng dalawang nagbabanggaang kampo ng mga Duterte at mga Marcoses, no. Kaya siguro sa atin na kami, no, tinitingnan ito ay binabatikos natin ito dahil hindi naman sila itong bangayang ito ang mag-determine, no. Kung sino ang manalo diyan ay hindi pa rin para sa interes nating mga ordinaryong mamamayan na hirap na ngayon na Bombo Pons. All right, no? So sana, no, hindi lang karating sa punto, no, na lala itong mga issue, ano. So pero sa part po ni administrasyon ni President Marcos, so siguro tutok na lang sa kanyang pagiging president, no, at wag na lang siguro entertain, no, itong mga Duterte, attorney. Well, siyempre hindi natin pwede siyang pangunahan, no? Pero alam naman natin, no, na siyempre gagawa rin ng mga sila ng aksyon nila. Alam mo naman na, di ba, yung kanyang asawa ay naging aktibo na rin, no? Naglabas ng interview yung kanyang asawa, no, na kitang-kita natin kung paanong tinunggali niya yung kampo ng Duterte, no. In fact, even the Vice President, no, sabi niya, bad shot na sa akin yan, no. So talagang hindi kahit na tahimik si Marcos sa usaping ito, alam natin na magtutuloy-tuloy itong banggaan nila. Dahil ang nakasalalay kasi dito, Bombo Pons, yung survival ng dalawang dinastiyang ito, no, sa 2025 and 2028. Kaya yan yung masama sa mga dinastiya, no? Parang sila na lamang yung pag-asa ng bayan natin, no? Kaya sana mamulat na yung mga mamamayan na ang pag-unlad ng Pilipinas, no, ang pag-ahon natin sa kahirapan hindi nakasalalay dito sa mga dinastiyang ito, ma Marcos man yan o ma Duterte man yan. Kaya dapat maging mapanuri mga Pilipino, no? Lalo sa panahon ngayon na hirap pa rin tayo, kahit na nagdaan na ang ilang mga administrasyon pagkatapos na mapaalis yung ama, no, ng kasalukuyang presidente. Yan yung problema, no? Parang walang katapusan itong mga batikos, no? Basta may pagbago-bago ng mga administrasyon, ano? So anyway, as a lawyer, attorney, gusto ko lang kunin your action mo kasi parang nagbunga sa speech ni former President Duterte na hindi sila pinayagan na makarally doon sa Pidamgasan. Pag ganon, hindi naman lang tayo payagan na nakakuha na tayo ng permit pero binawi, akit lang tayo sa bukid at daanin na lang natin ito sa armas. So may mga violations pa dyan o baka mag-create ito ng pag-alsa ng mga mamamayan. Well, alam mo naman yung dating presidente Bombo Pons, no, mahilig sa mga outrageous statements, no, pagkatapos ay babawiin niya yan, no. At pagkatapos ay sabihin niya, hindi ko naman talaga sinabing directly, conditional 'yon, no. So magpapalusot pa rin yan at sasabihin niya nagbibiro lang siya, no. Pero siyempre hindi mo maiwasan na sa mga nakikinig talagang ito, no, may epekto ito gaya nung sinabi niya noon na pagpapatayin niya lahat ng mga drug addicts at kung sino-sino pa, parang naging normal ang patayan ng kanyang administrasyon, no. Parang hindi na tinanggap na ito ng mamamayan na kahit doon na lamang nagulat o nagising siguro ang mamamayan nung libo-libo ng pinagpapaslang, no. Nung nagmumura siya, minsan hindi lang minsan, maraming beses tumatawa pa ang mga tao, nagpapalakpakan, pero anong naging epekto nito, di ba? Kahit sa ating mga kabataan ngayon, parang naging normal na lang din ang pagmumura. Kaya siguro dapat again magising tayo, no, na itong mga statements na ito ay hindi naman ito nakakatulong para maiahon tayo sa kahirapan. Isipin ninyo, 6 na taon si Duterte sa kapangyarihan, pero mas lalo tayong nalubog sa utang, no, from 6 trillion to 13 trillion nung umalis siya. Ibig sabihin 7 trillion yung inutang ng kanyang administrasyon. Saan ba napunta 'yon?
no? So hindi natin masabi na yung kanyang administrasyon ay napaka-successful din dahil nailubog tayo nito sa matinding utang. Kaya again, uulit-ulitin ko, maging critical na tayo. Wala sa sa dalawang dinastiyang ito, Marcos man yan o Duterte, ang magiging maluwan na kinabukasan ng ating bayan, Bombo Pons. Alright, sige. No, so abangan po natin 'yan, ano? Anyway, so andiyan din kayo, no, sa part ng bayan muna, no, na magbantay po nito, no? Attorney. Oo. Sige, salamat Bombo Pons at sana ating panawagan nga habang nagbabangayan itong dalawang kampong ito ay panawagan tayo ituon nila, no, yung oras at panahon, lalo na ito nating mga iba pang mga opisyal para masolusyonan itong matinding kahirapan na dinaranas natin ngayon, no? Lalong-lalo na sa mga rehiyon at probinsya, Bombo Pons, kahit na dyan sa Negros, no? Dahil nga dito sa matinding drought na ito, no, na hindi natin alam kung matatapos na ngayong buwan, pero talagang apektado na ang milyon-milyon nating mga kababayan. Sige, salamat po at magandang umaga, Attorney. Mga salamat, Bombo Pons, maing aga man. Alright. Now, Executive Vice President, no, sa bayan muna, Attorney Carlos Saganin Sarate. Nagwala ta reaksyon niya, no, with regards sa bayan sa sining pagguwa na sa Duterte. Lipat lang ko sa Cebu, sa una nakarali sila, no. Kaya mo ba statement niya, no, atong sa bayan charter change, no, tapos bawi, hindi na karon si Duterte kung hindi na pagbawion. Agiya sa rin nga mga statement. Pabaylo-baylo bla, no? Nga statement kung sa idol maruda naman ta. Dala naman lang guro sa kategolangon niya. No, kati lain niya sang una, kati medyo agresibo pa to sa kati sitting president na siya mo. Subong nga ti kung isa daw ay na kwan sa bugtaw niya, pagusto sa kung oras sa matulog, ano oras sa bugtaw kun aga, no, kun adlaw. Muna siya, no, si Digong. No, so ti medyo luya-luya na gid man siya. Pero pamangkot, no, sa diday ko bala may persa pa sila. This coming 2025 midterm elections. No, kay tiban diri damo nagapabugal nga si PDP ako, no, PDP laban pero kuan na gid sa subong, no, kay sa una PDP laban, no, pero naglinaway man sila may mga faction man, meron to faction ni Pacquiao, meron pa faction ni Alfonso Cusi, no, former Energy Secretary, ag si Duterte ang chairman, no. So sa una PDP laban panasang isa lang sa to, no, pero subong ang sabilin na lang sa kampo ni Duterte mo ng PDP na lang. Partido ng Demokratikong Pilipino. Wala na laban. No? PDP na lang ginang ila. Pero nayos na lang kita maghambal nga PDP laban. Pero sa sinip lang gani, sa grupo lang gani na, hindi nila hindi nila santo mayo, no? Hindi nila mareglo mayo. May persa pa ni Silvaihan, no? Sa pala buton sining 2025 midterm elections, no? May mga kandidato man sila. Okay, gina-feed. Meron pang guro gamay pero bilin gamay na lang bilin. No? So kay ti mostly subong sa mga politiko, mga political butterfly ni nag-alalyak na. No, iban to may nagsalaylo nagsumpa na sa KCMD to ang congressman sa Iloilo. Si Jamjam Barunda nagsumpa na to sa KCMD. Ti ang mayor to sa Iloilo nagapa-pretend man nga makamarkos man. Pero sa eleksyon daw ay gid kabalikid. Kontrahon niya pang congressman niya to. Grabe kayang politika, no? Ang beauty sang politika, no? Ngati pitik sinta, sop danay kamo do sa kulpiada, kontranay naman kamo mo. No, ang pagpangimon grabe, no? Jealousy, no? Ang ginatawag pagkainggit. Ti karon ka isa to ya kay nagdikit to sa administrasyon daw, naisa ka na sa iya ti sipaon mo na siya. I-declare mo na nga hindi na siya mapadlagan ang bata mo sa pagsunod ng eleksyon, no? Ay, ngita ka lang pata. So, sige, bunggo ada. Kaya may manayasang palso si Barunda sa performance niya. So, muna bala. So, amo man masistema. Ti, iban damo na nagasunggod, damo na daway gana. No, sa Duterte because ang di amo. No, niya nga maakto subong ti dugangan pa na sa mga advisor niya da. No, nga ti daw hindi man amo. No, so muna bala. So, ang aton di way kita galing contentment. No, nga ti kung natapos ng term ta, no, puway tatani kansen magbulig na lang ta, no, pero galing kay ti mo na galing ang mga scenario previously, ito ti ginuuna-unahan Manila, no, investigar da ang intelligence fund kag confidential funds ang
DepEd, no? Nga sa tuod lang ti may right man kita mag-questions na. No, da mo lagi tang natandaan tang nagsugod ang gamuman no nga ti nangin vocal na subong ang aton nga former president. Kung depende na sa tawo kung paano ka mo na maganalisar, kung paano nyo na iabi itimbangon na da, no? Pasang aton, dire lang kita iya sa insakto. Kung na makapaayo sa pungsod naton, dira kita iya. Sige. So, napro-forward mo gamay to, mga 6 minutes. Ipabati ta bala ang komento niya man with regards sa charter change, amendment sa konstitusyon naton. Pero kung isa daw sala ang pa-itsindita, may siling ka charter change is different meaning na iya sa amendment sa economic provision, no, sa ato sa nga konstitusyon. Sige, matiyan taliwat, former President Rodrigo Duterte, era sa Dumaguete kagabi. Ito yung konstitusyon natin. Ganon ito kakapal. How many pages? I don't know. Mga 30 o more than. But dito sa Bill of Rights, ayun Bill of Rights kasi itong konstitusyon na ito, ang nandito, ang pinag-uusapan ang gobyerno, pinag-uusapan ang Congress, ang Presidency, pati ang mga korte, Supreme Court, and all the inferior courts. Nandito ito sagrado. This is a covenant between the people and ito, sagrado talaga itong konstitusyon. At nakalagay dito, i-highlight ko yan, naka-highlight ng pentel is yellow green. In Article 3 of the Bill of Rights, yung una talaga, huwag mo nang pag-usapan yung presidente, huwag mo nang pag-usapan yung mga Congress, huwag mo nang pag-usapan natin yung korte o local government kasi batas lang yan. Pag-usapan muna natin kung ano ang nasa tao para sa Pilipinas. Makinig kayong mabuti para maintindihan ninyo. Ang Bill of Rights, parang wall yan. Parang pader. Nakalagay dito muna ano ang pangtaong karapatan. Parang divider na hindi may masok ang presidency, hindi pwedeng abusuhin ng Congress at susunod talaga ang Korte Suprema at lahat ng mga korte sa ating bayan. In Article 3, Section 4, basahin ko, ayan ulit, nakalagay dito, no law, walang batas, shall be passed, walang batas na gagawin, abridging the freedom of speech. Walang parapan yan. Freedom of speech, of expression. Yung gusto mong sabihin, marsya na mo, wala. O anong panahon, kung nag-uulan ba o mainit, no law shall be passed abridging. Basta wag mong galawin the freedom of speech, of expression, and of the press, and of the people that have the right to peaceably assemble. Yung basta peaceful lang, walang gulo. To peaceably assemble and petition the government of redress of grievance. Pinakamataas ito, kaya tayo may election, tayo naman ay nagsasalita, maski saan-saan,
at tayo'y nagbibigay ng sentimento kung ano ang nasa utak mo. It's better na ganon. Alright, no? Ginaspikar niya na, kay ti may permit to sila to sa rally, no? Nakakuha sa permit na pasugtan, pero pag abot nila to sa Dumaguete, no? Sa Negros Oriental, ginbawi. Ang permit kaway na sa pasugtan to sa Freedom Grandstand. Tingin ko niya to ang ginaspikar niya ang Bill of Rights, no? Na no law shall be passed abridging the freedom of speech, freedom of the press. No, diri sa aton na yan, no? Nga kinamatarong. May freedom kita, no? Nga mag-express sang aton sini nga hibubunot. Basta sa peaceful lang ang pabaagi. Pero bisar way sa pasugdan nakarali man sa Japon na way man to sa may nagharang sila. Importante da nga na pautwas nila tong ilang mga hibubunot no sa Dumaguete. As always, amo naton in general mo nga balko nga kung ano yung makapayo sa pungsod Pilipinas dira kita. Pero kung sini marali tinutuyo nga daw nagsugaw-sugaw lang da imo ya kag daw nagapagita kay sang apin to pulos. No nga maka-create sang gamong kita man Japon makaluluoy sini kon matabo. 8 minutos sa kaligan sa takal alas 9 sa aga dugangan ta ang iban pa naton sa ding mga talakayan no hatag kita sa mga panumdom. Standby. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtub duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtub duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbaruko isang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtub 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas sang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalaptaman ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Gamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamaya ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya.
Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tiyon santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod sang tuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi agud nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Ang
Ang sulog mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kaangay sang sunog. Iyari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kon i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kag materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan niya nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones.
Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo. Hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes sang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Subong nga tuig 2024, ang El Nino phenomenon gina-forecast nga maga-persist tukon magapadayon tubtub pa sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo. Inisuno sa pag-asa base man sa El Nino weather pattern nga amo nagatuga karon sang hot and dry weather sa rehiyon sang Asia. Kalkip na kita diri sa Pilipinas ang transition sa ginatuwag El Nino Southern Oscillation o kunang ENSO neutral conditions ginasigahom nga magaamat-amat sa mga bulan sa Abril, Mayo kag Hunyo this year. Tubtob nga magabulos naman ang La Nina sa mga binulan sang Hunyo, Hulyo ka Agosto sininga tuig. Kung maghambal kita El Nino sa Spanish, ukon may bot silingon little boy, amo ini ang warm phase, ukon ang unusual nga pag-init sang tubig sa Pacific Ocean, kag ang La Nina amo naman ang cool phase sa nagakatabo nga climate pattern sa tropical Pacific. Sa tiyon nga magadugay ang El Nino, magaduging naman ang mga malain nga epekto sini globally, kaangay sang dry spells, drought, wildfires, heat waves, kabisan pa deadly flooding, kag bangod sang pag-init sang panahon. Uso ang sunog, kag diri sa Pilipinas ang bulan sang Marso, ginakabig Fire Prevention Month kasi sini nga tuig may tema sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtub duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtub duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisang pagbaruko isang bata o kun lapsag.
Ini ang nagadugay sang isa tubtob anom kasimana o kung napulo kasimana kag nagalala. Dili na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masamiman nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Palagay sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 28 minutos sa kaligad sa takta alas 9 sa aga. Standby Bombo Miami Francisco. So liyo ko to sang queue sang kon na-send ng voice script niya. Pero antes na rin ito sa isa sa mamaswerte nga Dili Joe winner sa buong aga sabay sang week 7 na to no nga pagparagtag sa mga papremyo paglawag no diri sa Buena Manosalvo Year 18 promo. Standby. Buena Manosalvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Alright, no? Sa ato sa ring mga kabombo, gingabot na kag-verify sa ato sa ring FDR representative. No? So, nagamit sa proof of purchase casino ethyl alcohol. Ang isa rin gamit nga proof of purchase. No? So, congratulations, gid. Sabay sa ato sa ring maswerte nga winner. Sa buong aga, taga Totong Lunok Street, no? Barangay Filisa, Bacolod City. Purok, Totong Lunok, Barangay Filisa, Bacolod City. Congratulations, gid. Sakay, Agripina Longgakit. Agripina Longgakit daw ka na 500 pesos sa cash kag 500 pesos sa words and goods plus ang Valdez ang Orocan. So pamay mo sa nga premyo diri sa estasyon sa Bombo Radio kay may 24 hours ikaw nga deadline no para nga makuha mo yung premyo. Dala duha ka ma-valid ID with picture para sa pag-claim sa imong premyo. Sa liwat congratulations Agripina Longgakit sang Totong Lunok Street, Barangay Filisa, Bacolod City. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 31 minutos sa kaligad sa takna alas 9 sa aga. This time katuan naton ang patrol no ang mga report sa gikan sa Bacolod City Government Center kapos sa kay Bombo Miami Francisco. Kasi kami nga agaw ng isa na karon to ka boys kay dalas da sonda na lang. Okay, permission nato niya no sa kay punong barangay OIC no Kagawad Los dira sa bahin sa barangay Tangob. Sa sudad niya sa Bacol matapos ang isuspender si Kapitan Olivia Rosa, di siya na ni nagserbi bilang punong barangay dira sa barangay Tangob. Luz at Sienza. Pero diri kita na unahon naton no ining gindulong resolusyon yung papasar sa State Council dito sa bahin sa Senado sa House of Representatives no nga padalion ang ining pila ka mga ipatuman nga mga programa para sa mga drivers nga ma-display siya mga kabanan after no sa sining pagtapos sa consolidation deadline May 15, 2024. Check ta sa peklinya si Bombo Miami Francisco at sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Bombo Mia sa report Kamin. Mga ka-Bombo Pons na bato na sang Senado kag House of Representatives sa Martes Bombo Pons ang resolution nga ginapasa naman niya ang resolution number 371 series of 2024. So, matapos ini nga personal dulong ni Bacolod City Vice Mayor Elcid
Familyaran Bongpon. So sa pamayag ni Vice Mayor Familyaran na ini Bongpon nga resolution ang nagahingyo sa mga panalgan sang Kongreso nga mapalasig ang pagbihon kag pagsar sa mga kasuguan Bongpon sa hanungod sa public utility vehicle modernization. Nung sa sayad ay sa Mayor Familyaran na dapat or kinahanglan gid kuno nga i-review ang comments ni nga kasuguan ng funds kag of course mahata ang solusyon sa karon ang ginapangatubang problema sang transport industry. Ilabin sa tiod nga mawadyan sang pangabuhian ang mga drivers sa operators funds nga tiniban niya wala pa hinagaw o nakahingagaw rather sa pag-consolidate. For example, tidiri sa syudad ng Bacolod, Bongpon, si Vocal Gid, ang transport group nga bakod, kadamo gali sini sang miyembro kag mga drivers nga wala pa nakapa-consolidate. Although maayo kuno sunod sa pahayag ni Vice Mayor Familyaran, maayo gid kuno ang pag sunod sa kooperatiba. Basta may maayo lang lideres o kung maayo bi nga pag-manage mo, maayo bi din ako. No, galing lang ginalantaw man Bongpon ang mga sitwasyon sa mga drivers nga wala nakapa-consolidate, wala nakahingagaw kay may tendency gid nga mag-uman Bongpon ang mga drivers. Pagi sa sining resolution, mahatagan sa maid-id pagid kuno nga pag-review, pagtamod, especially sa mga maapektuhan once tigayo na gid ni ining consolidation o modernization na program diri sa pungsod sang Pilipinas, Bongpon. Tendi na gid guro na mapunggan kay laban-laban. Why na extension sa after sa May 15, no? Oo, gani man Bongpon. Aton pangalan tawon ang sitwasyon of course sa mga riding in public kag of course yung mga driver Bongpon na wala yan nagpa-consolidate. As you mentioned, hindi na ninaton mapunggan. Ang at stake diri sa karon ang convenience sa mga naga-commute everyday empleyado man o kon estudyante Bongpon. May tendency gid nga mabudayan. Ang mga drivers naman niya nga wala mawadaan sang pala nga buhian, ma-resort naman sila siguro Bongpon sa iban pagid nga mga pwede nila mapangitan-an para somehow may ara sila sang income. Ikabay pa Bongpon sa may-ari ni sang progress. May ara sang paglakat mala Bongpon tining pagdulong sang resolusyon ni Vice Mayor Familyaran kay para somehow makitaan man nga may concern sila sa gihapon Bongpon sa mga drivers kag operators nga hindi na yung makapadayon sa pagbiyahe, especially diri sa dalanon sa syudad ng Bacolod. So ang pagkamangkot ko Bongpon kung bala may tendency nga makulang gid ang salakyan diri sa syudad ng Bacolod after May 15. Sa kay Vice Mayor Familyaran nga madugang mga kuno unit mga modernized jeepneys kag mayara man makapadayon man sa gihapon sa pagbiyahe ang mga nagpa-consolidate ng mga traditional jeepneys sarang pa makabiyahe Bongpon. Kabay pa kuno nga makaigo para sa riding in public. So yun na ni mostly approve ini daw si Councilor Joterio Saison lang diri ang may official leave, no? Oo, eksakto. Bongpon. Approve ni. Galing okay man no? At least daw nag-initiate ang aton SP sang effort nila no para nga makapaminsar tong national government pero so far ang ilan diya nga ginakwasa ang deadline na sa consolidation do ay matakabati da sa Senado kay sa House of Representatives nga madihon sila programa para sa mga affected operators sa drivers ta. Yes, amo man gani Bongpon. Amo na siguro somehow nagakahangawa man iyang mga miyembro diri sa sangguniang panglungsod sa Bacolod nga ti bala nga ang lain-lain man ang estado ya Bongpon mo sang kada highly urbanized city. For example, diri sa syudad ng Bacolod kulang pagid katama ti kadamo gali sa mga drivers nga maapektuhan madamo
nga pamilya ang at stake ang risk go mo pons nga may tendency gid nga makalagutuman ang pamilya. As you mentioned, wala sang mga proyekto, plano para sa mga drivers na wala nagpa-consolidate. Abi, daw medyo may kahangawa siguro. Siyempre, residente man sila gyapon pumuluyo diri sa syudad sang Bacolod nga somehow ginaulikid sang miyembro sang sangguniang panglungsod, of course, ni Mayor Albi Benitez Bombopuan. Sige. Pompons, para sa dugang nga detalye, bala pamatian naton ang pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. It was a resolution by the Sangguniang Panglungsod last May 7 upon unanimous motion. Address House of Senate and House of Congress. Address sa kay Senate President Nick Subiri and Speaker Romualdez. Nga ayo sa Congress and Senate to fast track law nga maghahatag solusyon sa problema nga ginatubang sang aton transport industry angot sa Public Utility Modernization Program of the government. Ila request ni is a review of the MR, official law, Kasi ang aton niyang traditional nga mga drivers and operators wala object or nagapamatok sa modernization program. Only that nga hindi sila gusto mag-consolidate. Gusto nila individual franchise. And gusto nila na mahatag lang yung government sang specs na sundon lang nila. Like for example, si Francisco Motors, may ara man siya unit na gina-offer. Si Sarao Motors, may unit man nga gina-offer. Same specs sa gin-import sa government. Ang ilan lang, ambal ka lang sang engine na ganito. Silang seating capacity. Ano na siya, aircon or non-aircon, kaya i-comply nila. Kung hindi ka pasok, i-disapprove mo because they, according to them, they will save more than 1 million, So, hindi mga legitimate ba lang claims or concerns ang atong transport sector na for us dapat itunaan kag video kay we are talking of thousands of individuals na magutman For example, Vice, once na review na ang pumatyagan mo, Vice, ang transport or public transport dire sa syudad sa Bacolod after May 15, enough man ay yan nga maka-accommodate na riding ng public ang mabilin nga eventually kung ay na ang traditional eventually ang modernized madugang na sila unit kung nakita nila nga kulang. Okay. Bakit Balabais nga transport group di daw sila yung pinaka-bokal nga mag-conduct ng rally para man sa ilang ilang tinutuyo nga as you mentioned earlier today among din ang ilang nga gusto matabo nga daw sila lang yung bakal individual kung meron man sa required nga mga requirements kay para makapasaran sila sininga modernization program. So far gina-consider nyo man ang ilang sentimiento kay usually gina-address nila ang rally nila sa imo Vice kay Mayor at kay Councilor Albi Benitez. Well, ang claim nila yung nga paintrahon mo siya corporation. Kung sa common sense mo, isa lang akong unit, imo pulo unit mo, you will control the corporation kay kung major stockholder. No? Anami ni tani ang kooperatiba kay one man one vote nimo regardless of investment.
Only that, subong duwa nga amon complain nga nabaton, nga nag-intra sa, nag-consolidate sa cooperative, but then wala sila participation. Ang claim sang isa di sa Estefania nga 2 years wala financial statement. 2 years wala siyang dividends. 2 years nga wala sila share or income. So may mga valid claims nga dapat tunaan. Okay, sige. Gusto mo advice ba niya ka ba si Dugang? Gusto idugang? Well, sa aton yung mga traditional drivers and operators, let's pray. Nato na, submit na to naton ang inyo wishes. Pangamuyuan tang makitaan nilang inyo reasons. And that makakam up sila sa win-win solution sa problema. Oo. Sige. Bye. Alright, Bombo Mia, oo, so ginadayaw ginato ning tikang sang City Council ta? Bobo Pon? Oo, ginadayaw ta gining tikang sa City Council at least nag-ulikid sila. Oo. Kaya somehow mo pon sinara sila no sa mga plano man kag somehow may pakialam sila sa mga maapektuhan mo pon nga drivers kag operators. Kuan ta man ni Raxona, no, magrupo sang bakod guro kada mo ning pinakadamo unit nga wala ma-consolidate. Yes, oo. Oo, ponte. Lantaw naton kung balati somehow na-touch man sila. Sa ginhimo nga tikang sang biyerno or sang council diri sa syudad sa Bacolod para somehow mabatian man ng ilang mga sentimiento Bombopon. Alright, sige. I-proceed na lang guro si Kagawad Luz sa Tiensan. Kamusta ang Tagob Subong? Bombopon. Kapag check-yar ko diri sa lugar, so barangay Tangobon, padayon sa gihapon ang transaksyon, ang operasyon na Bombopon. Ini Bombopon sa nakiginunanan kita sa kay first Kagawad Luz Atienza. Bombopon, suno sa iya, kagapon nagsugod, nagpungko sa bilang officer in charge sa barangay Tangobon, matapos nga tindagan sang anong kabulan nga suspension si punong barangay Noli Villarosa sang ginpamangkot si Kagawad Atienza kung anong iyang reaksyon po sa pag-service sang suspension bauti nakibot sila kuno kay isulo siya peaceful di kuno sa karon niya ang barangay Tangod si Kagawad isa man sa ginreklamo to? Oo. Yes, Bombopons, exactly. Tigin pamangkot ko siya. So, sa iya, wala saya kuno sang may hinimuan kag ang reklamo sadto siya sa kuno nagapabulag-bulag sa mga illegal diri nga mga transaksyon diri sa barangay Tangob Bombopon para sa iya wala siya sang hinimuan kag okay gid kuno sa iya nga wala saya Bombopon nga nadala sa suspension. Although tigin kasubo niya Bombopons ang pag-service sa suspension sa ilang punong barangay kay nami na kuno diri ang lakat peaceful pero yaman Bombopons ginasure sa residente diri sa barangay Tangob nga padayon sila kuno Bombopons. Even though nagakasubo sila padayon ang transaksyon kay ang gusto ko niya nga matabo ni Cap Noli Villarosa is mag-upod sila tanan ang iya di nga mga kaupod sa barangay ihilway kuno ang kaakig kag ang kahisa kundi obrahon na lang gid Bombopons ang mga responsibilidad bilang mga katapo diri sa barangay hall diri sa may barangay Bombopons. Sa karon normal diyang lakat Bombopons sa tanan nga transaksyon padayon sa gihapon aga pagani no medyo busy na kagina si Kagawad Luz kay padayon ang ilang operasyon diri naman niya sa barangay hall Bombopons sang barangay Tangob. So normal sa gihapon bisan pa nga may transition na sa iya pero do isan man lang sila ka grupo ni Kagawad Noli mo? Yes. Oo Bombopons mo man gani ngati suno siya doon na subuan siya. Kagina din pag-interview ko siya medyo teary-eyed sa Bombopons. Pero siya, ang iya nga tinaga is ma-move forward, hand in hand. So, si Ma'am Gali, si Kagawad Atienza is teacher
kag ikaduwa na niya nga termino ini bilang barangay kagawad. Kag sa karon number 1 kagawad diri, although kuno mga bag-uhan ang mga constituents diri sa barangay Tango Bongopon, kilala gid siya kay bangod maestra siya sa mga tatay, nanay kag kauturan diri sa mga constituents residente sa barangay Tango. Kaduwa na sa puro number 1, no? Kay ikaduwa niya naman nga bulos kay Kapitan Uli nga nagsalo sana temporary da. Oo, may Bongopon suspension. sa mga gani. Oo, somehow kabalo na saya sa mga pamalakat diri sa barangay hall sang Tango kay ikaduha na niya nga pagbulos kag ang iya nga knowledge siguro Bongopon sa pag-handle sa tawo sa mga operations kag transactions diri tangay man to sang nagligad nga pagpungko man niya temporaryo man na bilang bulos sa kay Cap Noli Villarosa. Bongopon, sa rin mga pamatian naton ang pahayag sa number 1 kagawad sa barangay Tangob nga mag-serve o magapungko sa karon nga officer in charge sa barangay Tangob Bongopon si kagawad Luz Atienza. Good morning. Kamusta sa karon di ang sitwasyon diri sa may barangay hall sa barangay Tangob? Okay, may aga sa tanan nga nagapalamati sa inyo nga duwa nga taga Bombo Radio. Ang sitwasyon subong para amo manggihapon tawhay lang man pero alam mo kami alam mo kami makibi kay it will not help. What we are going to do now is to help one another. Bululigay na lang niya kay hindi ni makwaya sa hambal hanggang sa hibi-hibi susubo-subo. Kinahanglan we have to move. We have to do our respective work. Okay, that is what the people of Tangob is expecting from us, who are the who are serving the people. We are elected by the people, and so people are also expecting that we are going to give their needs as long as we can to our own capacity to help them. Kagawad, what was your initial reaction sang gin-serve ang suspension order sa kay punong barangay Villarosa? Kibuti ko yan Di ko makakuyan kami nag-expectar sa amuna. Kaya do ka namin na lang man. Ang amon nga pag inupdanay we consider ourselves as a one big happy family serving the people of Tangob. And kanami lang sa amon nga relasyon sa isa. Tinga-tingala gid ko. Isa ka to kagawad sa mga ginreklamo pero wala kaya sa suspension order. Somehow ano man ang imo nga nabatyagan? Okay lang sa ako niya kay nga ga expectan man ko nga wala man ko essential wala man ko suminihimuan. Ang ako na tong ang ginbutang nila to sa ako niya nga inang kaso tong involved nila ko kay kuno that was the time when I am in charge o IC ko nga there are many things nga nagakatabo sa mga anomalya nga ari ako daw bulag lang ako nga wala na ko lang ginasapaka ano ako bulag di may answer before is ano ko bulag nga anong himuon ko do I have to file also a case against them nga nakita ko nga ang tanang nga papilis kinabaton sang kuwa okay ang DLG okay sino ako I want to be a hero ang hero yan lang sa totoo lang kakapatay I don't want to be dead how can I serve the people of Tangob if I am going to be a hero which is I am not anymore with them paano ko maserbihan sila patay na ko yan mo kayo ka na also be called the hero kung hindi ka na did ball, di bala? Amo nakatingala gigani ko nga doon. Ang ara man tanan okay man ang tanang mga aligasyon do wala man. Kagawad, ikapila mo na ni nga term? Kadua. As barangay kagawad. Ang imo na lang finally nga message sa mga constituents mo diri sa barangay Tangob imo nga assurance sa ilang magapadayon sa gihapon. Okay. So, people of Tangob, mostly sa mga tao dito sa Tangob, luwas mga bago nga nagsululod na di because of the subdivision, mostly of them, kilala na ko.
Kag sila nga mga lulo, ang ila bata, ang ila apo, akon mga estudyante sa high school. So kilala ko nila. Kag sino ako. Kag ano ako. So ang ginapangayo ko lang sa ila, idulaang sa panguna-una nyo. Ang kaakig kwa sa inyo tayo pusuon ang kaakig, ang kahisa sa inyo tayo. Ang ato ni Muon Subong is magbinuligay kita. Kaya hindi tani maabot ang aton handom para sa aton nga barangay kung mag-isa-isa kita. Kung anuman ang gisuguran ni Kap Noli nga proyekto nga para sa mga tao, dapat naton ipadayunon. Hindi tapag bayaan kag maghimo ko mapakita ako maliwaton ko kay ipakita ko nga I am now a powerful person in Tangob. No. Hindi niya amo. So ang siling ko sa ila gani kinahanglan buligay kita. So may ara ka siling nga huom ma'am. Kay most of the people yan nga may mga edad na magkuan wala na sa nagataw sa akong kagawad, they are all calling me ma'am kay ti ila ko nakuan. Ti siling niya mo sige kay ara ko sa inyo likod. Sing ko hindi lang kamo sa likod ko kay base pagbalikid ko ay na kamo. Tisya din kami man sa tubangan. Linggo hindi ba ko gusto sa tubangan kamo kay base biyaan nyo ko. Hindi na ari kamo sa kilid ko. We have to walk hand in hand in order to achieve our goal. And the goal of our Kap Noli is to make this place a beautiful, a peaceful, and a livable place to live in. So para yun na. Kuwain ng kahisa. Because if you have that feeling ng kahisa, you will never be happy. Wala kasi pagpalangga sa imo isig katao. Amo na silibra sang nga kinanglan ara sa tagipusoon mo ang pagpalangga o love. Because from love, all other values will come out. You become respectful, you become generous, you become considerate, you become all other things. Di, nga amang kuwan kita, kay masiling nga wine ng kanya. No. Amo na masiling ko lang sa mga pumuluyo sa Tangob, buligan ta ini. Hindi ko ni makwa ang ako lang isa. Kag hindi man ini ang akon full, I do not have a full power. May ara ya sa government code nga may limitasyon ng akon nga kuan nga responsibilities and duties as an OIC. But I am here, we are just supervising these people of Tangob to find out what are their needs. Kung masarangan naman namon, himuon namon. Kung hindi tayo makuha gulpi, hindi tayo makuha dahil pagsiling nila, ara dayon. They have also to understand and be considerate na kung sino una-una, ako na lang to sila, anay una-una. So, amo na ginapangayo ko lang. Kag yung isa pa, mga pumuli sa Tangob, help me pray that I will be able to finish this term peacefully and smoothly. Okay, ti may until December. Opo, Mimiya? Yes, oo. 6 months, up until November 7. November. Bopon, yes. Suno man sa iya kagina. Suno man kay Kagawa at yan sa up until November 7 nga mag-service as an OIC. Bopon, depende pa na no sa lakat sang panahon kung ma-appeal kag ma-reverse. Kabalik siya? Na suspension, makabalik pa na iya si punong barangay. Depende, Bopon. Pero sa karonte, ang main goal is magpadayon, Bopon. Although may aragamay ako, padayon lang sa gihapon na. Ang unity, no? Isa sa mga napanawagan. Yes. No, mag-isa sila. Kalimtanan ng mga kwanda, no? Mga binanggigayda sa mga barangay officials, no? Langalag sa mapuluyo sa barangay Tangob. Yes, exactly. Bumupon. Ipakita lang kaakig kagangisa nga na mo ginaang term kagina. Hindi kagawag yun sa yan. Kasi of course, ma-work hand in hand para ma-respond ang kinahanglan ng pumuluyo diri sa barangay Tangob. Alright, sige. Pero Tina, may kita ni kumulabot tapos si Kap, no? Taniway na daw pautang para way na may mareklamo. Yes, bumupon. Tingo alaton nga. Ang sweldo dapat ihatag tagid on time ha sa kay kagawad loss ni. Oo. Lesson learned naman kayo. Kaya may kuno gani sa lakat diri ang transaction operasyon diri. Isibot lang gid sila nga ang niya nga tabo wala sila mahimo. Sabihan na lang ni Kap
Dayon lang sila pagtigid momopon para somehow mangin peaceful kag livable direya ang syudad ang barangay rather sang Tangob Momopon. Okay, sige. Salamat gid, Bombo Mia. Yes, Bomopon para sa pagpangalagad sa Bombo Panay Big Time. Ini si Bombo Mia Francisco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Sige, no? So salamat sa report ni Bombo Mia Francisco. Duwaklag ko ang report. Problema sa aton transport, no? Sector di sa PUB Modernization Program, at the same time ining interview sa OIC dra, no? Kagabadlo sa Tiensa, OIC Barangay Captain, no? Sa Barangay Tagum matapos nga ginpapanaugan sa anom ka bulan nga suspension si punong Barangay Noli Villarosa. No? So pero may apelasyon pa to, kay basi ma-reverse pa kung desisyon sa ombudsman, kung maapilar ini sa ang lawyer gali ni ni punong Barangay Noli Villarosa, si Attorney Dindo Ramos. Anay City Councilor man sa syudad niya sa Bacolod, siya gali niyang lawyer. No, hindi na si punong Barangay Distrito, kaysa una si punong Barangay Distrito mo, pero gali kay nagaserbe na sa bilang Barangay Kapitan sang Barangay Singkang man. Di sa syudad sa Bacolod. No, so pero try nato niya, no, kanong mga plano pagid, no, sa Legal Council ni Kapitan Oliver Rosa, si Anay City Councilor Attorney Dindo Ramos. So si Cap Noli, nagaring matlepono niya, no, na-textan taman yesterday, pero ay naka-reply. Pero sige lang, respetohon taman na Japon. Iyan naman yung kinamatarong kung gusto niya maghipos, no, kaya magsabat si Nedre, no. So pero doon nadula na to ang kwanda, no, ang mga gap between sa mga kagawad, no, kasi una may tatlo na ka-oposisyon mo, no? Tatlo, duha, o doon nagsugod gito sa tatlo. Sugod na to sa pag-take out nakapagpungko ni kagawad Joan Sonota, no? Tigil yon nga no, nga garot, no, pagidira, no, ang barangay, no? So daw ikaduha ni ka beses nga suspension ni punong Barangay Noli Villarosa, tani no, next time magabuni tutukan sa may sabton Mayo, no, sabton sa insakto basi ko isabla may mapag-late magita pagsabat da. So way dahil may ngagaw di kag napapanugan sa suspension or basi kun sa pag sa ebidensiya presentar basi kun tuod man gid, no, kag gina-delay ang sweldo tindi pa gi-delay kay amo nagasiling ta ang tawo ay niya gakaon niya balas kita nga tawo gakaon man ta plarium lang nakaon ta kanon. No, nga mabuhi kita karon di ta pare pagsudo kay delete anong rason kung may pundo malang dira, no, pero gali kay din delete kay isa daw orchestrated na kay para ka utang kasulod dira ang negosyo nga kon sa diin hindi mayo para sa mata sa publiko. Sige, no, so dugangan nato ni na, no, ang pila ka reaksyon pagid, no, sa dir makabaran sa aton nga makabog. Ginabasihan ta lang niya, no, ang reklamo. Way man say pato-pato kita sa istorya mo gid ni. Base kita sa dokumento ka reklamo nga bangod lang sa pagpautang kapag delayed sang sweldo sang mga empleyado. Impunto alas 10 nagtak na sa agad sa ato siring nga pagpalagad, standby na kamo alang-alang sa naton. Masunod na, no, nga ato sa matawag nga drama ang misteryo sa kabuhi, no, alas 10 tubtob alas 10:30 once there was a love, alas 10:30 tubtob alas 11 kang recuerdos alas 11 tubtob alas 11:30. Iban mabalita karon batayan sa pagpalagan sang Bombo Anay sa Udo. Ayolagan si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upo na pagmati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti.
Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitambon sa baba ang palad bagod makalaptaman ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tion sentig ilinit kag pagduging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs.
Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pag-iagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa pagsugod sa aton pag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan, Mga Misteryo sang Kabuhi. Ba, diin ako. Makabati ako sa mga tingog. Apang daw kaburon sang panulo ko. Ano ina? Ang mga tao sa akon palibot nagasuksok sang bayo nga pulos ito mang kulor. Kagang ila mga nawong natapunan sang hud
Kinatabon man sa ila ulo. Kag kalain sa baho. Ano ining kinahigdaan ko? Isa ka malapad nga bato. Kag sa dingding, nasabit ang mga sulo nga mo nagahatag sang kasanag. Kuweba bala ining namtangan ko. Bato na ang amon halad. Dugo. Unod. Pati na ang kalag. Bato na o Diyos. Ang amon halad nga bugos sa kasing-kasing namon nga ginadulot sa imo. Bato na! Tunagamok na ako sa tanan. Mabangon ako. Ba? Hindi. Ang akon mga kamot. Nagkapos. Amo man ang akon mga tiil. Ay, ano ang ginbuhat ko diri? Nagano ako diri? Tabang! Hindi. Kasakitan magpulag ako. Nagahunggot ang lubid sa akong kamot kag tiil. Tabang! Bato na ang amon halad. Dugo! Unod! Pati na ang kalag. Nga hugot sa kasing-kasing namon nga ginadulot sa imo. Bato na! Diyos ko! Amo na bala ining katapusan ko? Amo na bala ini? Magtindog ang tanan! Ang tanan magkalipoy! Tungod kita tanan! Liwat nga nagtipon sa atubang sang aton hari! Oh my! Ang lalaki nga nagkakambal. Nagasuksok man sang itom. Magkalipay kamutanan! Pareho siya nasuksok sang tanan. Itom ang iya bibig. Kag ang iyang ngipon. Makita gadi nga yelo ng kulor. Kag pulos nagkabok. Espesyal ang gabi ngayon eh. Tungod mga labas nga kasing-kasing kag dugo. Amo naman ini ang aton mahatag sa aton hari. Buhiinin niya ako diri. Buhiinin niya ako diri. Ay, Diyos ko. Hindi nila ako mabatian. Tungod paos ng tingog ko. Nagpalapit siya sa akin. Kinhikap niya ang akon kuya. Siya! Siya ang aton halad! Hindi! Hindi! Buhiinin niya ako diri. Maluoy ka mo sa akon. Hindi ba ako gusto nga mapatay? Hindi. Amoy ni ang imo kapalaran. Gani batuna. Batuna sang hugot sa imo kasing-kasing. Mapalaron ka gani? Tungod ihalad mo ang imo kabuhi sa amon gamhanan nga hari. Kinatuto niyang isa ka makahalad lo ko tinuga. Iwi pangkil. Kami duwa kadalag ko nga mga sungay. Suguran na ang paghalad! Demonyo siya! Bigin pa ba siya nga isa kabalaba nga tubo nga mataliwis ang punta? Kinatulok niya ini.
tubo. Halin sa ulyatan. Pagkadto sa punta. Kadupali wala lang sayang tok-tok na makaon niya. Tabang, ulikin ninyo ako. Tama sa imo ka mapalaron. Itupsok niya sa akong tubuhan. Ang punta sa tubo. Nang pagsik ang madamo. Tugo. Nagtunglay na ang iya ulo. Karon, guuton ko ang iya kasing-kasing. Aray! Tulukan ninyo! Amo ini ang iya kasing-kasing! Karon, magsalod na kamo sa inyo dugo. Pagkatapos, imnon ninyo! Karon, kaunon ko na ang kasing-kasing nga ini. Kaunon ko na! Ha! Ha! Sabiin ka naman makadto nga litsika? Ha? Malakat ka naman nga wala ka di makalisensya sa amon? Kagkadamo pa sang dala mo nga kagamitan, no? Malayas ka na bala? Ha? Sige! Layas! Para nga mabuhinan ang ginapala mo na amon diri sa balay! Nay! Pwede bala? Babayi ka? Pero lakwatsira ka? Nakasunod ka gid sa amay mo nga wala sig pulas! Sige! Maglayas ka matanan! Bayain na lang ninyo ako dire! Hipos na bala, nay! Malakat gid man ko! Kag madugayan ako sa lugar nga kadtuan namo sang barkada ko. Kag salamat! Kay kung didto na ako, hindi ko na mabatian ang tingog mo nga katalaka kag katingil! Ha? Ay! Nay! Gintampa mo, Kuya Haw! Wala kasang batasan! Wala kasang kabalaslan! Ginatipan ko ikaw! Ginpalangga sa sulod sang 18 anyos! Tapos, sabton mo ako sang amusina! Ha? Nagasobra ka na ila! Ara na sila na yo, ah! Masugat na sila sa ako! Hoy, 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 hoy! Sa oras nga magwa ka sa pertahan nga ina, kalimte nga may iloy ka pa! Nay? Sige, ah! Kalimte na lang ko, nay! Dira ka na! Ela! Gusto ba lang ng desisyon ko? Maskin pili ko pang barkada ko. Maskin pili ko pang magkadto sa ibang lugar. Kaupod ang mga abyan ko. Diyan sa magpabilin sa balay kaupod si nanay kag ang mga utod ko. Ay, apang ari na ini ah. Nakahimo na ako sa desisyon. Gintalikdan ko na si nanay. Gani, tindugan ko na lang ini. Hoy! Wala nga pila ka pa nga wala nagatingog-tingog, Raela. Inatuyo ka ba, la? Gusto mo, itikon di ka para madulang katuyo mo? Ano ba lang natabo, ha? Nag-away naman pala ka mo ni nanay mo? Wala ah. Okay lang ako. Hindi lang hanin ninyo ako pagsapaka. Ay,
Piyungon ko na lang ang akong mga mata. Oh my God! Anong natabo? Na-flat siguro ang guma sa salakyan? Ay, ano oras na bala? Nga daw kadulom na haw. Lasayas na, babe. Kalawig ibis ang tulog mo. Nabasa na gani sa laway mong bayo ko? Kaya nagasandig ka sa akon? Che. Guys, mapicture-picture kita, anay, Remembrance lang. Sige. Sige na. Smile! Pwede bala? Karoon na lang ang picture-picture nga ina. Mga boys, nga hindi na lang ninyo pagbululigan nga milisan ang guma sa salakyan para nga makalambot na kita sa aton destinasyon. Killjoy kagid bala Lisa mo. Kung mag-inarte ka naman lang, kung tani, wala ka na lang nag-upod. Ano? Sige na, tama na. Buligin lang ninyo ako nga mailisan ng guma, guys. Para nga makalambot na kita sa balay namon. Hay, ambot. Kamo na lang. Kaya basi ko mag-us-os ang matres ko, Ba? Guys? Ano inaho? Ba? Mga tawo? Kag nagasuksok sang bayo nga pulos itom? Kag natabunan sang ginasuksok nila nga hud ang ilang ulo kag nawong. Kag tulukan ninyo, nagalakat sila. Nga wala sang hapin ang ilang mga tiil. Guys, magsulod na kamo sa salakyan. Dali! Wala? Diyan si Dayan? Shit! Ato sa sagwa, Nagapadayon siya sa pagpanguha sa pictures, ho? Ay, buksan kong portahan. Hoy, Dayan! Sunod! Ay! Maya, hindi ako magputunga! Sulod na! Basiga! Ate, oo! Ato na sila? Kag nagaduko sila samtang nagalakat? Kasabad bala sa inyo mo. Nagapanguha pa gani ako sang pictures, bro. Nagbuang ka na bala, Dayan? Paano kung naabtan ka sa mga tao nga to? Oo man. Ka-ui Mga tao man sila, no? Kag nagakuha lang ako sang pictures. Para nga may ipakita man ako sa mga abyan naton, magpuli kita sa syudad. Te, paano ka nakasiguro nga mga tao sila? Guys, dali na. Padayon na nato ng pag-ilis ng guma. Para nga makahalin na kita dire. Nga nagdulog kita? Sadi na kita? Sadi na mga balay? Nakita ninyo, ina? Kalubihan? Oo. Masulod kita dira. Dira naton makita ang amon purok. What? Wala dira sang snake o kung ano? Snake na ang guya mo? Kung hindi ka gusto nga mag-upod, magpabiling ka na lang diri Diri ka mag-spend sa imong summer vacation sa sulod sang salakyan. Kung nakahibalo lang ako, dito na lang ako naupod sa parents ko sa Hong Kong. Tama na ina Sige na. Kuhaon na nato ng aton mga dala. Kag maglakat, pasulod sa kalubihan nga ina. Babe, ako na lang padala sa bag mo. Salamat, babe.
sa pagpamati ang matahumong sukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Gamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agud nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tion sentig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets,
faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sa tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Ang sunog mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Iyari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo
manigarilyo na human ini sa mga additives kag materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura.
Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Subong nga tuig 2024, ang El Nino phenomenon gina-forecast nga maga-persist tukon magapadayon tubtub pa sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo. Inisuno sa pag-asa base man sa El Nino weather pattern nga amo nagatuga karon sang hot and dry weather sa rehiyon sang Asya. Kalkip na kita diri sa Pilipinas ang transition sa ginatuwag El Nino Southern Oscillation o kunang ENSO neutral conditions ginasigahom nga magaamat-amat sa mga bulan sa Abril, Mayo kag Hunyo this year. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere.
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kag karon, sa katapusan nga bahin ang kasaysayan ni Willet, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Diri sa kasing-kasing ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Tama na yun. Hindi ka na mag-ibi. Hindi ko gusto na makita ka nga nag-ibi. Hindi, Willet. Kaglabaw sa tanan. Hindi ko pagtutan na mahilayo ka sa akon. Mahal ko giti ka, Willet. Kagpangako. Buhaton ko ang tanan. Agud wala ka sa ginulsuran kung magpabilin ka sa akong luyo. Uy, aga na gali. Si Willet. Nagapungko na sa gali sa sofa dito sa kwarto. Kag nakailis na. Abi mo, amoy ning pinakamatahom nga aga nga natabo sa kabuhay ko, Willet. Wala sa matahom sa aga, Sevi. Ginhulat ko lang ikaw nga makabugtaw. Nakaibalo ka bala? Nga madugay ko na ginahandom nga matabo ini? Shut up, Sevi. Ano mo lang natabo sa imo, ha? Ang dumdum ko anay kung okay ng tanan kagabi. Nagabalik-balik lang sa kaisipan ko. Nga ginbutigan mo ako. Willet, sa nasiling ko na. Hindi ko intensyon nga magbutig sa imo. Wala ko sang choice eh. Kag hindi ako magpasugot, nga matupa ka lang kay bisan sino. Nga buhaton ka lang ang panganan. So, I took the honor. Kagsugod sa kinahatag ka sa ako ni Jed. Kinahatag niyang mga laragway mo. Ginpangako ko sa kaugalingon ko. Nga hindi ko pagsakito ng balatyagon mo. Apang ginbuhat mo na! Ginsakit mo gihapon ang balatyagon ko. Sa nagpasugot ka, nga tuntuhon ako ni Jed. Willie, please. Nahambalan na nato nila kagabi. Wala ko ginpabayaan nga tuntuhon kaniya. Magbati ka. Ako pa gani mismong nagkumbinsi sa iya nga bulagan si Dia. Nga nakilala niya sa Riyadh. Apang nagabusog na yan. God! My God! I'm so sorry, Willet. Kasi napakita mo subong. Daw nanugon ako nga
nagsulod pa ako sa kabuhi mo. Nabatsikan ko na sa piyak sang tunan. Si Jed gihapon ang sa kasing-kasing mo. Kag sorry. Sorry sa nagpatunga sa atong kagabi. Abang handa ko nga tintukan ini. Hambala lang ako kung naka-move on ka na. Kinuyatan niyang kamot ko. Dalon ko ikaw kay Jed kung may nang gusto mo. Apang antes na. Gusto ko lang nga suliton sa pagsiling. Nga malahalan ka sa akon. Ikaw ang pinakamatahong nga butang. Nga nagabot sa kabuhi ko. Diyos ko. Dugin kuhit ang kasing-kasing ko sa ginali. I love you so much. Kagbisan na hadlok ako. Apang iatubang ko ikaw kay Jan. Ipahamtang ko na lang ang kaugalingon ko. Sa anuman matabo kung magkitaay ka mo. Sa diin siya. Maghimpos ka na. Kaya mabalik kita sa syudad pagkatapos naton kaon. Dili siya nag-estar. Oo, madali lang ha. Kaya manuktok ako. Kalain sang pagkubak-kubas ang tukan ko. Apang hindi ako magpadaog sa ginapatya ko. At tubangon ko ini. Agad matapos ng problema ko. Oh, ara ng kabulig nila. Nakaibalo ako nga ari sila. Tukod ara ang salakyan nila. Mayong hapon si mo, Welet. Daw nagakabalakagig kami kaina sa nagpanawag si Sibi nga makadto kuno kamo diri. Ang babae nga ining rason. Kung nga nagbinutig si Chet sa akon. Oo gali. Willet, siya si Gia. And Gia, siya si Willet. Paano mo nabuhat ini sa akon, Chet? Mahimo ko ba lang nga masugilanon si Willet? Nga kami lang. Madamo ako sang salabton sa iya. Kung maihambal ka sa akon, hindi na kinahanglan nga maghalin ang asawa mo kag si Sevi. I'm sorry, Willet. Nakaibalo ako. Nga kadako sang sala ko sa imo. Nakaibalo ako. Hindi, Jed. Duha ka tuig man lang ako nga naglaom sa pangako mo. Kag naghulat sa imo.
na nangin talawan ka. Nga wala mo man lang ginsugid sa ako ng matuod. Hindi mo na tani kinahanglan nga maggamit pa sang iban nga tao kag maghimo sang drama. Patawara ako, Willet. Patawara ako. Napatawad ko na ikaw, Jed. Bisan para na lang sa anak ninyo. Ay, salamat, kid. Madamo gid nga salamat, Willet. May katapusan lang akong ipangabay, Jed. Ano ina, Willet? Gusto ko ang annulment. Willet? Nakaibalo ako nga ginpapati mo si Sevi. Nga peke ang aton kasal. Inalang pangayoon ko sa imo. Mahimo ko pala nga masuklalon si Willet. Gaya? Sevi? O sige. Gia, kadika. Anong ihampal mo sa akin? Jed, paliho ka. Buhi ako. Hindi ako pagkaksal. Tuguti ako. Nga mahakos ka bisan makadali lang. Palihog. Patawara ako. Patawara ako sa nabuhat kong kasala sa imo, Willet. Ako ang may problema. Nasulay ako. Apang ginahinulsulhan ko na inasubong. Kung ginhimo mong isa ka bagay, hindi mo dapat nga ihampal nga naghinulsul ka. Ilabi na kung ang ginhimo mo. Makahatag sang kasakit sa imo pareho. Sang nagpasugot ako sadto nga magpakasal sa imo. Wala ako sang ginlapakan. O kung nasakit nga balatyakan. Kani, hindi mo man siguro ako mapasol. Kung dako man ang paghinulsul ko subong. I still love you, Willet. Kung natagan mo ako sa kahigayunan, ikaw gihapon ang gusto ko nga makaupod. Aba? Matapos mo ako nga ginpanghatag sa mga kaupod mo sadto sa Saudi? Willet? Siguro. Dapat ko na lang nga pasalamatan si Sevi. Tungod siyang ginpili mo na bilinan sa akon. Patawara ako. Apang maayo nga tao si Sevi. Nakaibalo ako. Maayo siya nga tao. Kag wala ako sa nakita nga rason para hindi siya paghigugmaon sang isa ka babae. Ginahigugma mo na bala siya. Hindi ko masabot ang pamangkot mo. Apang gusto ko na nga pangayoon sa imo ang kahilwayan ko. Mas maayo nga ang pamilya mo na lang patungdan mo sang imo tion. Paminsaron mo ka may anak na kamunigiya. Bisan isiling mo pa nga wala mo gid siya ginhigugma. May anak gihapon ka mo. Isa pa,
nasulay ka sa iya sa to. Amo inang indikasyon nga nangin malahalon man siya sa imo sa to. Gusto kong kahilwayan ko, Jed. Para nga mahatag mo naman sa anak mo kag asawa ang ngalan mo. Una bes, kinpakaslan mo si Gia. Bisan nakahibalo ka, nga supak ina sa kasuguan. Tungod kasal ka sa akon. Mas nauna nga aton kasal. Hindi mo man siguro gusto nga pasakaan ko ikaw sang kaso? Hindi bala? Nagpakasal ka sa lain nga babae. Samtang kasado ka pa sa akon. Wala ka sang choice. Kundi nga ipaanal ang aton kasal. O kung pasakaan ko ikaw sang kaso. Bah, ginuyatan mong kamot ko? Ano blang bot silingon sina? Handa na ako nga sundo ng hutik sang kasing-kasing ko. Nga hatagan sang pagtamod. Ang lalaki nga una nga nagpabatsyag sa akon sang kalipay. Paagi sa pagbabatsyag sang iya pagpalangga sa akon. Kag among una, nga gintugyanan ko sang akon kaugalingon. Kag ikaw, ina. Wala na sang iba nga nagpagyat diri sa kasing-kasing ko. Kundi ang ngalan mo, Sevi. Willet? Pero, promise ha, hindi mo ako pagbayaan. Hindi kita magbulagay. No way. Hindi matabo, ina. Wala si makapabulag sa aton. Magluwas sa kabatayon. Sevi! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Willet, ngayagin pasakop, kag aton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Diri, sa kasing-kasing ko. Sa direksyon ni Marnie Bungkal. Someone new someday. Somewhere. Sa tiyon santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing.
in cleaning the dishes. I-full sink ukon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pagulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod sang tuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo. Agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sang kabuhi. Hindi ako magpasugot sina Mary. Hindi ako makaibalo magpalakat sa factory. Ang luyag ko dire, kung magpasugot ka nga magpakasal sakon, kag magpabiling ka gihapon dire, para nga magatipan sang aton mangin anak. Ako nang tao nga pinakamalipayon sa ibabaw sa duta. Apang ikaw ang kamagulangan nga anak, Tony. May matarong ka sa tanan. Sa nasiling ko na, wala ko sang handom nga magpanag-iyasan kung ano pa nga mga propedad, Mary. Ang handom ko lang nga magpareho ka sa asawa ni Jethro kung may madamo sa salugoon kag nagalagaw sa iban nga pungsod. Tony, nagakadapat ka sa isa ka babae nga sobra pa sa akon. Hindi ako bagay sa imo. Apang ang gusto ko lang nga mangin maayong tanan para sa imo. Ginagaw nila sa imong palanublion mo. Phoebe, may pamangkot lang ako sa imo. Atong babae sa may retrato sa secret room. Sino ato? Amo atong imo Iloy. Ginhatag sa iya ni John ang tanan nga mga furniture sa kwarto. Ayhan, kinawatan ato. Kag bisan paano, gusto sang imo amay nga makaangkon sang kabuhi nga masulhay ang imo Iloy. Apang pagkaligad sang pila ka bulan, napatay ang imo Iloy. Ginhatag ni John ang isa ka cottage kay Marjorie. Kag amuman sa imo, kag amo ato ang inyo nangin puloyan. Tubtub nga nakaabot ka sa edad nga 18. Suno kay Jacob, si Andrew ang nagapanugyan kay John.
nga dapat madula si Tony diri. Bangod na hadlok siya nga mabukaran nga may bahin ini sa manggad ni John de los Santos. Kag mabukaran ba na ang mga krimen nga ginhimo nila. Gani ginahingabot niya ikaw, Tony. Apang hindi magpasugot si John, ginhatag niya sa imo ang Bar 66. Apang wala matuman ang handom ni Andro nga kuhaon ang sikreto nga papilis nga gintago dito sa sikreto nga kwarto. Nang Phoebe, ano natabo sa sikreto nga kwarto? Ano natabo kay Andro? Siling nila, nagbuang si Andro? Ang ibaan, nagapati nga nagbuang si Andro. Ang iba naman, nagapati nga hantid ang kwarto nga ato. Kag madamo sang nagapamatuod sila. Matuod man o kun inte. Ang nahibalaan ko lang, kung magsulod ka sa among nga kwarto, kalinong kag katawhayan ang mabatsyagan mo didto. Siling nila, ang kwarto dira, ginhimo sang munghi sang una nga panahon. Nagtiner sila dira sang pila ka siglo. Nga tuman ka malinong kag nagapangamuyo. Siguro, hindi sila maluyag nga mabuslan sang bayolente kag malain nga buluhaton ang kalinong. Nga ginbili nila sa lugar nga ina. Gani amo ina. Amo lang ina ang akon mahambal sa inyo. Mary, nagabot na si Jethro. Masugilanon kami nga duha. Mabalik ako sa sekreto nga kwarto. Mahulat ako diri sa gwa. Pero Tony, ikaw ang magulang. Nakaibala ako. O sige na, bayahin ko na ikaw. Nagahulat siya sa akon. Dire kita mahambalanay sa malapad nga bangko ngayon ni Jethro. Kanami diri, malinong. Daw pariyo ba lang wala ko sang problema. Amo ina nga ginbayaan ko ikaw diri kay ina. Kagintawag mo ako nga magsulod diri. Tony Capistrano, ikaw ang magulang. Ano karon ang gusto mo matabo? Sa nasiling ko na, hindi ako magpahilabot sa mga pagkabutang nga para sa imo. Hindi ako interesado dira. Pero napinsaran ko nga husto man si Mary. May matarong kang magpakigbahin sa tanan nga propiedad nga ari sa akon. Pariyo sa ginsiling sang maid mo. Si Mary hindi ko maid. Mapakasal kami sa maabot nga adlaw. Amo gadi. Mapalaron ka. Loyal siya kaayo sa imo. Oh. Matuod na. Pila ka beses na nga ginluwas niya ang akong kabuhi. Hindi gihapon ako makahangop sa imo, Tony. Amo man ako. Hindi man ako makahangop sa imo. Apang hindi na makapugong, agod padayon nato ng aton kabuhi. O gali, kamusta na si Sofia kag Harriet? Maayo na sila. Kag ginapangabay ko lang, nga hindi na dapat masulit ang nagakatabo sa pabrika. Pareho sa ginbuhat ni Lucas. Wala na si Lucas. Kaya pagkasalig ka nga, hindi na ito masulit pa. Apang
wala pa naton mahambalan ang kasugtanan naton parte sa propiedad sa mga De Los Santos? Sa nasiling ko na, hindi ko kinahanglan ng pabrika. Wala ko sang nahibalaan diray. Tuma na sa ako ng Bar 66. Nagapati ako. Nga mapauswagid na ako nini sa pila ka adlaw. Manggaranon ako, Tony. Madamo ako sang kwarta. May mabulig ako agud nga mapadako ina. Kag mahimo nga moderno ang Bar 66. Hatagan ko ikaw sang kwarta. Amo may lang akon handom. Apang luyag ko, akon matabo ina. Halin sa akon kaugalingon nga paghimakas. Batunon niya ang kwartang ihatag mo sa iya, Mr. De Los Santos. Mary? Wala ako maghuna-huna. Nga nagakinahanglan ka sang dako nga kwarta, Mary. Hindi para sa ako ng kwarta, Tony. Kundi para sa aton mangin anak sa pila ka adlaw. Kung magpakasal kita, kamakaangkon sang anak. Kag kung ano matabo sa pila ka adlaw, pananglit nga may matabo sa imo. Ano sa banta mong matabo sa amon? Sa akon. Kag sa imo mangin anak. Sang mapatay si Ben, nagahandom sila nga ihatag kong akon anak sa DSWD. Ahensya siya sang gobyerno nga nagabulig sa mga kabataan nga wala sa nagaatipan. Hindi ako maluyag nga matabo, inha. Hindi ako maluyag nga masulit pa, inha. Gani ginasiguro ko nga subong pa lang ang aton mangin anak, mahatagan sa masandigan sa palabuton. Hindi para sa akon, kundi para sa ila, Tony. Kung may matabo sa imo, Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something of my own, and breathe once precious life to a soul, I keep wondering as I wake up from my dream, do wondrous miracles happen while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa katapusan niya bahin sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Laragway, Sangkabung. Will sing my Subong, malinaw na. Apang akig ako. Kami ni Tony ang nagrisko sang amon nga kabuhi para sa ila. Kag si Jetro ang nag-abot. Kag among nagmandar kung anong dapat nga buhaton. Kag hindi lang ina. Kina-ignore niya si Tony. Hindi ko mapasugtan, ina. Hindi husto nga pakanubuon sang bisan sino si Tony. Kag hindi ako maluyag nga kilalahon siya nga bastardo sang bisan sino. Amo na ining tion nga kinahulat ko. Ang ari diri karon, amo si Jetro kag ang iya asawa, si Sofia. Kag ari man si Vic kag si Phoebe.
Sofia. Mahaling kita diri sa bungkid. Kinanglan mong paway. Amo ka man hariyat. Buwas na lang naton hambalan ang natungod sa factory nga ginapanag-iyahan ni Andro. Nakaibalo ako nga sa imo niya gimbili ng amo nga factory. Madali lang, Jetro. May hambalan kita sa wala pa ka mo makahalin. Parte ini sa imo utod. Mary, hindi pagbuhata, ina. Nga hindi. Wala siya sa mataro nga magkamasa sang kwarta samtang ginapakanubo niya si Tony. Magpahuway ka lang dira, Feby. Kag hindi bastardo si Tony Capistrano. Ikaw ang nagwa nga legal nga anak ni John De Los Santos kag ni Alice Dixon. Ginpakasal niyang imo Iloy. Antes niya ginpakasal ang Iloy ni Jetro. Patay ng Iloy ni Tony. Sang tion nga ginpakasal ni John De Los Santos ang imo Iloy. Apang si Tony, amo ang anak nga kamagulangan. Gani wala ka sang rason nga manubli sang tanan nga manggad sang De Los Santos. Hindi matuod ina. Matuod ina. Kag pamatud-an ko ina sa imo. Kag paano kung hindi mo mapamatud-an? Pamatud-an ko ina, buwas. Maghulat ka. Kuna mo, nakaibalo ka na? Ha, Tony? Oh, nakaibalo na ako. Nga wala ka magsugilanon sinasakon. Wala kaso. Apang Tony? Wala sang kaso inasakon. Kung bastardo man ako, o kung hindi. Apang may kaso ina sa akon, Tony. O galing na natin inahambalan. Gindala ko ka mo diri para makasugilanon kita sang mayo. Sa wala pa makaabot si Jetro. Mary, ng Phoebe. Tony, ginkuha ko na ditong mga papeles sa secret room. Basahay ni. Nabasa ko na ina. Kag wala ko maguna-una nga nabasa mo man ina. Nang Phoebe, nakaibalo ka man kili. Nga wala mo pa ako pagsugiri sang una sang nag-abot ako diri. Ay, nahadlok ako nga mabutang ang imo kabuhi sa katalagman, Tony. Ginaulikdan ko ikaw. Ginakabig ko ikaw nga akon anak, nga wala ko man maangkon. Hindi ka lang maakig sa akon, ay. Wala ako makig sa imo. Apang, may mga butang nga hindi ko man mahangpan. Nagsiling si Mary nga patay nang akon Iloy sang ipakasal ni John De Los Santos ang Iloy ni Jetro. Apang nakamuklat ako nga may Iloy nga nagapalangka sa akon. Tob-tob nga nag-abot ako sa edad nga 18. Si Marjorie, hindi mo siya tunay nga Iloy. Tiya mo siya, Tony. Utod siya sang bana ko nga si Jacob. Sang napatay ang akon bana, gusto ni Jetro nga mahalin ako diri sa Bar 66. Kagin pamangkot ako ni Jetro kung nakahibalo ako. Sang rason kun nga ang si Jacob nga bana ko ang ginpauyat nila sang bar. Nagsiling ako nga wala ako sang nahibalan bisan ano. Nga ginpakaslan ni Jan ang akon Iloy kung amo na siya kaambisyoso. Nga nagpakasal siya kung wala siya sang handom nga unungan ini. Nagadala na sadto ang imo Iloy sa imo. Ginpahog siya sang utod sang imo Iloy nga ipakasal ang imo Iloy. Kay kun hindi, bakulo nila si Jan. Kaya napilitan si Jan nga ipakasal ang imo Iloy nga si Alice. Apang pagligad sang 3 ka bulan, nagbalatian ang imo Iloy kag napatay. Ginkuha ka sang utod ni Jacob
kag siya ang nagpadako sa imo. Siya ang namuklatan mo nga imo, Iloy. Kag pagkaligad sang pila ka bulan, nagpakasal si Jan sa Iloy ni Jethro. Pila ka tuig lang ang nakaligad, napatay man ini. Si Jethro, nagaedad pa lang sang 10 ka tuig, sang ginpadala siya sang iya amay sa iban nga pungsod. Kag didto siya nag-eskwela. Tony, ikaw ang kamagulangan nga anak ni Jan. Ikaw dapat ang manag-iya sang factory. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa tiyon santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso o kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Nakarating bago mag 24 hours ang ating daily winner. Heto siya. Good morning mga kabombo! Yari kita karon no, ari sa tupad ko ang aton sila isa sa mga winners sa aton sila gapalayan nga Buena Mano Salvo Year 18 promo. Although nga dali na lagi ng aton sila nga grand draw this coming May 25, 2024 kung sa diin 1 ka milyon ka pesos ang grand prize naton. May isa kita ka himuon naman nga milyonaryo. Diba siyang tupad ko niya mo ning isa sa mga basi pa lang magmangin milyonaryo kaya wala sang imposible mo, no? Ari sa akong sila tupad, Maria Nori M. Ruby sang Sitio Paradise, Barangay Rizal, Sala City. Ang yasini nga proof of purchase, nagabutan nga winning entry niya, nag-usar siya sang surf. No, panglaba, para sa panglaba. Ginlawag siya kagabi, mga 7:59 ng Bombo Ansendon Surilia sa Zona Libre program. Aton si winner number 3 yesterday, May 7, 2024, si Ma'am Nori Ruby. Ma'am, good morning. Good morning. Doon ka namin kay Ma'am Nori. How old are you, Ma'am? 65. 65. Wow, ate, senior citizen. By the way, ara pa man si husband. Oo, ara. Ara pa man. Sa subong nakadto di kayo. Ari di sa. Oh, wow. Very good. Love is so many. Good thing. Oh, sige. Ready ka naman. By the way, pilang inyusin mga kabataan? Isa lang. Isa? O, anong inyusin nga palangitan ni Mister? Ang siya ga tricycle driver na sa. Do time mo lang kita sa sadlaw kay init man. Pero at least may palangitan. Ikaw ya, plain housewife. Balay lang. Oo. Tiyang bata nyo, pila na nang iya sini nga edad? Nang 16 years old. 16. Ti nagapadayon sa pag-eskwela? Grade 10. Grade 10 na siya. Kaya, no? Kaya. Kaya isa man lang kabilog mo, no? Grabe, no? Uni ka iha, uni ko iho? Iha. Iha. Ti beloved, daughter. O, sige, ma'am ho, kay parang, maano na, makompleto na imo sini iya nga kalipay. Kay ikaw ang ato si winner. Aring una mo nga, premyo, no? Ang balde sa Orocan nga puno sang mga
Ano Sabon. gani? Gift pack ni naton, ma'am. No nagabalo ni sa 500 pesos. Ti okay na ni ma'am sa imo. Perti Okay subong, na, oo. perti subong kainit. Ti nga aga, ano kamo kung sa tion kagainit. Go, paligo Amo na yat. Ti ka, red, ano ka na ni? Happy ka na ni, oh? Oo, O, ti, sige. Ari ma'am, batuna, ho? Na, o, ti, Salamat, sige. Ged. Ang imo sini nga cash prize. Ready ka na? Oo. Una nga hatag. 100 pesos. Ikaduha. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalima. 500 Di lang 500 pesos sabi. Ari na sa akon ka Oo, i-wave da ho sa aton wave sini na iya pa nga. may kay kaginot. Aba, duyan ho mo mamang 500 pesos. Ay, bakal sa kinang lalo na mo sulod balay lalo nang bugas kay watsubong ang palangitanan. Salamat gid sa Ginoo nga nagrasyahan kami sa kagabi. Kapanyapon gid kami na lawagan kami ni Dong ni Bomboan. Salamat gid sa Bombo Radio. Boti naga udjak ikaw? Oo, igatumbo ko. First time? Hindi, nang damo naman kami na dagog diri sa Bombo. May radyo man kami, may balde man. Tiyama ko. Bangod sa kapisan. Kapisan man lang niyang punan. Tanang mo, no? Oo, pangita sa mga entry man Oo, wag bakal ka ka mga produkto. Ti, wala labot nga na usamo na niyang surf mo kay panglaba ikaw, no? Na ano mo pa, napuslan mo pa, mo pa ning entry mo nga nagdaog ikaw. Kag bulig man sa mga utod ko man nga panipon sa mga entry kag ginatag sakon kay ako mo lang kapadala mo. Oo, ti dason share the blessings dahil sa ila. Share man Amo na bla. Let's spread sunshine sa aton si fellow men, especially sa aton sini nga pamilya, no? Ti sige ma'am, wala labot bugas ano pagid, pila ka kilo ayan man. Hindi man nang sudan pagid kay wala man sudan mo. Oo, para kompleto. Ti sige. Mama imo sa pagpangagday labi nagidra sa inyo lugar sa may syudad sang Silay. Ginaagda ko man ang mga katupad ko sa balay nga mag-intra man sila sa promo sang Bombo Radio na makadaog man sila parehas man sa akon kay saka kapisan-pisan lang tuod san kapoy sulat sige lang okay lang basta may may chance gid nga makadaog. May balik gid na. Balik gid. Labi na gid nga dali na lang aton si Grandro ho. Ti gahandom ka ma'am mga magmangin milyonaryo. Oo Oo gid. Wala imposible. Mapapostiso ko kaunta. Nagdaog ko kay bungi ko. Okay, pilala na ya ko sa may 1 million ka na ya. Ti sige mama, imo sini pagpasalamat. Salamat ko sa Bombo Radio, kag sa Star FM, sa ilaman nga mga promo. Kasalamat gid nga nabunutan ng akon nga dan kag thank you gid kay Lord Jesus nga nagrasyahan kami Wow, sa Bombo kanami, Radio. Salamat gid. Very well said. Ma'am, sa katapusan! Basta Radio Bombo, number 1, Star FM is all for you. Wow, very good! Ang aton sila nga winner sa aton sila padayon nga Buena Mano Salvo Year 18 promo si Ma'am Maria Nori M. Ruby sa Sitio Paradise, Barangay Rizal, Silay City. Nag-usar sa proof of purchase nga surf powder. Sige. Sa liwat, congratulations. Back to you, Bombo Kimi. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Hindi ako sina Mary. Hindi ako makaibalo magpalakat sa factory. Ang luyag ko dire kung magpasugot ka nga magpakasal sakon. Kag magpabiling ka gihapon dire para nga magatipan sang aton mangin anak. Ako nang tao nga pinakamalipayon sa ibabaw sa duta. Apang ikaw ang kamagulangan nga anak, Tony. May matarong ka sa tanan. Sa nasiling ko na. Wala ko sang handom nga magpanag-iyasan kung ano pa nga mga propiedad, Mary. Ang handom ko lang nga magpareho ka sa asawa ni Jethro. Kung may madamo sa salugoon, kag nagalagaw sa iban nga pungsod.
Tony, nagakadapat kasi isa ka babae nga sobra pa sa akon. Hindi ako bagay sa imo. Apang ang gusto ko lang nga mangin maayong tanan para sa imo. Ginagaw nila sa imong palanublion mo. Phoebe, may pamangkot lang ako sa imo. Atong babae sa may retrato sa secret room. Sino ato? Amo atong imo Iloy. Ginhatag sa iya ni John ang tanan nga mga furniture sa kwarto. Ayhan, kinawatan ato. Kag bisan paano, gusto sang imo amay nga makaangkon sang kabuhi nga masulhay ang imo Iloy. Apang pagkaligad sang pila ka bulan, napatay ang imo Iloy. Ginhatag ni John ang isa ka cottage kay Marjorie. Kag amo man sa imo. Kag amo ato ang inyo nangin puloy-an. Tubtob nga nakaabot ka sa edad nga 18. Suno kay Jacob, si Andrew ang nagapanugyan kay John. Nga dapat madula si Tony diri. Bangod na hadlok siya nga mabukaran nga may bahin ini sa manggad ni John de Los Santos. Kag mabukaran ba na ang mga krimen nga ginhimo nila. Gani ginahingabot niya ikaw, Tony. Apang hindi magpasugot si John, ginhatag niya sa imo ang bar 66. Apang wala matuman ang handom ni Andrew nga kuhaon ang sikreto nga papilis nga gintago dito sa sikreto nga kwarto. Nang Phoebe, ano natabo sa sikreto nga kwarto? Ano natabo kay Andrew? Siling nila, nagbuang si Andrew? Ang iban, nagapati nga nagbuang si Andrew. Ang iba naman, nagapati nga hantid ang kwarto nga ato. Kag madamo sang nagapamatuod sina. Matuod man o kun inte. Ang nahibalaan ko lang, kung magsulod ka sa among nga kwarto, kalinong kag katawhayan ang mabatsyagan mo didto. Siling nila, ang kwarto dira, ginhimo sang munghi sang una nga panahon. Nagtiner sila dira sang pila ka siglo. Nga tuman ka malinong kag nagapangamuyo. Siguro, hindi sila maluyag nga mabuslan sang bayolente kag malain nga buluhaton ang kalinong. Nga ginbili nila sa lugar nga ina. Gani amo ina. Amo lang ina ang akon mahambal sa inyo. Mary, nagabot na si Jethro. Masugilanon kami nga duha. Mabalik ako sa sekreto nga kwarto. Mahulat ako diri sa gwa. Pero Tony, ikaw ang magulang. Nakaibala ako. O sige na, bayahin ko na ikaw. Nagahulat siya sa akon. Dire kita mahambalanay sa malapad nga bangko ngayon ni Jethro. Kanami diri, malinong. Daw pariyo ba lang nga wala ko sang problema. Amo ina nga ginbayaan ko ikaw diri kay ina. Kag gintawag mo ako nga magsulod diri. Tony Capistrano, ikaw ang magulang. Ano karon ang gusto mo matabo? Sana siling ko na. Hindi ako magpahilabot sa mga pagkabutang nga para sa imo. Hindi ako interesado dira.
Pero napinsaran ko nga husto man si Mary. May matarong kang magpakigbahin sa tanan nga propiedad nga ari sa akon. Pareho sa ginsiling sang maid mo. Si Mary hindi ko maid. Mapakasal kami sa maabot nga adlaw. Amo gadi. Mapalaron ka. Loyal siya kaayo sa imo. Oh. Matuod na. Pila ka beses na nga ginluwas niya ang akong kabuhi. Hindi gihapon ako makahangop sa imo, Tony. Amo man ako. Hindi man ako makahangop sa imo. Apang hindi na makapugong, agod padayon nato ng aton kabuhi. O gali, kamusta na si Sofia kag Harriet? Maayo na sila. Kag ginapangabay ko lang, nga hindi na dapat masulit ang nagakatabo sa pabrika. Pareho sa ginbuhat ni Lucas. Wala na si Lucas. Kaya pagkasalig ka nga, hindi na ito masulit pa. Apang wala pa naton mahambalan ang kasugtanan naton parte sa propiedad sa mga De Los Santos? Sa nasiling ko na, hindi ko kinahanglan ng pabrika. Wala ko sang nahibalaan diray. Tuma na sa ako ng Bar 66. Nagapati ako. Nga mapauswagid na ako nini sa pila ka adlaw. Manggaranon ako, Tony. Madamo ako sang kwarta. May mabulig ako agud nga mapadako ina. Kag mahimo nga moderno ang Bar 66. Hatagan ko ikaw sang kwarta. Amo may lang akon handom. Apang luyag ko, akon matabo ina. Halin sa akon kaugalingon nga paghimakas. Batunon niyang kwartang ihatag mo sa iya, Mr. De Los Santos. Mary? Wala ako maghuna-huna. Nga nagakinahanglan ka sang dako nga kwarta, Mary. Hindi para sa ako ng kwarta, Tony. Kundi para sa aton mangin anak sa pila ka adlaw. Kung magpakasal kita, ka makaangkon sang anak. Kag kung ano matabo sa pila ka adlaw, pananglit nga may matabo sa imo. Ano sa banta mong matabo sa amon? Sa akon. Kag sa imo mangin anak. Sang mapatay si Ben, nagahandom sila nga ihatag kong akon anak sa DSWD. Ahensya siya sang gobyerno nga nagabulig sa mga kabataan nga wala sa nagaatipan. Hindi ako maluyag nga matabo, inha. Hindi ako maluyag nga masulit pa, inha. Gani ginasiguro ko nga subong pa lang ang aton mangin anak, mahatagan sa masandigan sa palabuton. Hindi para sa akon, kundi para sa ila, Tony. Kung may matabo sa imo, hindi ako maluyag magpakilimos ang akon mga anak. Kag amo, ina, nga hindi ako maluyag nga balibaran mong ginahatag sa imo sang imo utod. Hindi ako magpasugot nga balibaran mo, ina. Bangod amo inang nagakadapat mga buhaton. May rason ang maging asawa mo, Tony. Gani hindi ka magbalibad sa akong ginahatag sa imo. Kanugon man. May abogado ako nga mapalapitan naton sa butang ina. Bueno, malakat na ako. Apang nagahulat ako kung sanong gusto mo nga makikita kita sa abogado. Okay, Jetro. Apang sa liwat, kung mag-agi ka sa Bar 66, hindi ka magpadayon sa paglakat. Kinahanglan nga maghapit ka anay sa bar. Amoy ng luyag sa ngaton amay. Wala na ko sang iban pa nga utod magluwas sa imo, Brad. Magkasalig kasi na. Kag hindi lang kay mahapit ako tag sa kabagong tuig, kundi halos adlaw-adlaw na. Kamangin suki na ako sang Bar 66, Brad.
na ko ni Sofia sang bayo pang kasal. Luyag ko nga tanawon mo ato karon. Matuot? Oo. Kag si Harriet naman, nagpadala sa akon sang duha ka ilislan. Nga islan ko pagkatapos ang kasal. Matuot ka? Nagpadala si Harriet sang para ilislan mo? Oo. Kaginagda ko si Harriet sa amon kasal ni Tony. Pati niya do ka manak nga bata ni Andrew sa una sini nga asawa. Ay, abaw, wala gid ko yung maghuna-huna. Nga daw isa na kamo subong ka pamilya. Nang Feby, kag hindi lang ina ha. Ginpahibalo ko si Jack nga manghod ko, nga kalaslo na ako. Kag maabot sila nga duha sang manghod ko. Ay, abaw, Diyos ko. Nalipay gid ako. Nalipay gid ako, Mary. Mary, Phoebe, ano ba lang natabo sa inyo? Nga nagahibi ka mo? Wala sang natabo sa amon, Tune. Nalipay lang kami, Tony, wala sa natabo sa amon, Nagibi lang kami ni Phoebe tungod sa tuman niya kalipay. Nga, may nahimo bala ka mo? Nga mo nakahatag sa inyo sang kalipay? Nalipay gid ako, Tony. Nalipay gid ako nga makasal na kamo ni Mary. Amo inang gusto ko. Kag hindi na ako makahalin dire. Kag gusto ko nga makita ng anak ninyo ni Mary. Tony, salamat. Kay nagpasugot ka nga batunon ang kwarta nga ginhatag sa imo ni Jethro. 5 milyon? Ay, abaw, Diyos ko! Diyos ko! Nang Phoebe! If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, I keep wondering as I wake up from my dream, do wondrous miracles happen while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, diri natapos ang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Laragway, sang kabuhi. Music and recording, Rohel Esquera. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Naval. Will sing my Mga abyan, pamatiiman ang matahong nga drama. Gintago nga kahapon. Gintago nga kahapon. Mabatian sa hindi madugay diri lamang sa Bombo Radio. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbaruko isang bata